sa nakakapingingay, di makatawid sa malawak na alagusan. Inalay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, at nang maiwaklit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman at tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag, ngunit nananalig na magshan ang umaga. Di makahinga, di makatuwid, at bilang ko sa dagat ng pag. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, at nang maiwaklit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Iahon mo ako, iahon mo ako, iahon mo ako. Iahon mo ako, iahon mo ako. Tahom-tahom mga kabombo, ang aton sining pambukas nga bahanon, ang aton sining iyang ginapabugalgid produkto sang Bombo Music Festival 2016. Ang bahanon sa nasiling ko na gani, no? Nga theme song karon, soundtrack sang aton sining iya paborito nga bahanon or paborito nga drama every afternoon. Dugay-dugay mabatian naman ini ang Provincial Jail, mga kabombo. Ang ining soundtrack sa Provincial Jail, tikaw galingon man niya nga produkto sa Bombo Music Festival 2016. Kahapon, tukhang to, no? Ang aton siniyang again na pambit sa inyo. Ini naman may kantanan masa tukhang akay kadamo sa mga nabilanggo karon kay ti wala na mati sa tuktok hangyo nga ano ni nga operasyon sa makaplisan. Hasta na lang ati sila ya ang na ano gid na bilanggo gid. Yara sila sa sulod sang presuhan. Ti iniho ang ambahanon bilanggo gin-compose ni Mr. George Vioxing, gin-interpret ni Junel Gavin. Ka-soulful sang interpretation ni Junel, mga kabombo, no? Ang ambahanon bilanggo. Sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala.
Hasta lang ko da, no? Ang chorus ko, si Bombo Harold kasi Bombo Kim ang magkanta. Ang chorus, iahon mo ako sa nagliliyab na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyab na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Puwerte kabudlay no sa sulod sang rehas ang kabuhi. Tanan nga mga freedom nimo na utod na tanan. Freedom to roam around, freedom to visit your loved ones, freedom to go to church, freedom to anything, no? Puros na tanan niya na narehasan na. Bangod kay ti, ara ka na sa sulod. Amo ni ang mensahe, sang bilanggo, sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Grabe, no? Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lagusan. Di kaya wala ka na freedom, hasta ka lang sa sulod, no? Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Di ko matanaw ang liwanag, ngunit nananalig, malapit na ang umaga, no? Di makahinga, di makatuwid, at bilanggo sa dagat na apoy. Imagine, no? Bilanggo kada sa dagat na apoy, kaya siyempre subong crowded. Just like the mga sardinas, kamuda, puwerte kaginot. How many years kamo dira? Lumay lang kayong hatagan, mga iban sa nga tsansa nga mahilway. Pero what if kon ang reclusion perpetua o kung ining life imprisonment, mga kabombo. Di wala na no? Pero pila ka adlaw, base pa lang. Kung nagbago ka, better. Ara sa sulod sang bilangguan. Kay ti amo ni ng tsansa nimo nga magbag-o sa tubangan sang Dios. Maybe you're not free sa ginatawag nga kalibutan mo nga ina sa bilangguan. Pero sa tubangan sang Dios kon nagbag-o ikaw, kag nangayo ka sang patawad sa imong mga sala, ginbaton mo ang Dios as your Lord and Savior, kag bag-o ka na karon, no need to fear. Kaya bisan ara ka na sa sulod, didto sa piya ka kinabuhi, you have that free life. Ang kabuhi nga may kahilwayan, ang kabuhi nga puno sang kalipay, no? Because we have a God of many chances. Kung diri sa kalibutan, daw wala tsansa nga mga kasang patawad. So, kaya ti nagasunod kita sa ginatuwag mo lang nga mga pagsulundan diri sa kalibutan, mga rules and regulations, di kunara ka na dayaya, wala ka na isang tsansang magwak. Pero may tsansa ka pa sa tubangan sa Diyos. Because our God is a God of many chances, mga kabombo. Kung nakasala ka before, so ginatubang mo lang imo sini iya nga konsekwensya sa imo sini nga sala, mga kabombo, no? That is why nga ti gin pamatbatan ikaw nga mabilanggo, depende until when, kung pwede ka pa iya makagwa sa sininga sa sina nga bilangguan. Pero kung hindi na, sa gihapon may tsansa ikaw nga magmangin hilway sa ginatuwag kasalanan. O pinaagi sa aton si mahal nga makaako, because our God is a God of many chances. Kung gusto mo yan nga bago, why not? Ang Diyos aragid every day with an open arms and an open loving hands, to embrace you.
sa imo sini nga pagpanumbalik sa iya sini nga tiilan kag pagpalangga. Bilanggo mga kabombo, no? Kagapon ti tukhang to, grabe man ang mensahe. Subong bilanggo naman. Produkto sang Bombo Music Festival 2016, composed by Mr. George V. Hoxing and interpreted by Jonel Gavin. Kung kamo dira mayaraman sa mga eksperyensya kaangay sini, pwede nyo himuan sa sang lyrics mga kabombo, no? Agod nga inyo ina mabutangan sang melody, no, kag ipasakop sa aton sini nga Bombo Music Festival. Aton sito igan nga pa hindi sa pag-compose sa mga original beautiful songs mga kabombo, no? Isubong kay wala pa man, better nga ipreparan nyo gidada para nga madala kamo sa top 12 kag magdaog kamo, chance ninyo nga magdaog bilang grand winners. Ang top 12 ya forever and ever na nga iga patukar, iga paambit diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang, Monday to Saturday, the whole year round and the upcoming years forevermore. Samtang yari pa diri, no? Buhi kaniga serbisyo sa inyo ang lighter side of the programs ng DYWB Bombo Radyo Bacolod nga kahapon lamang. O pwede ka mo dira iya maka ulo enjoy sa inyo siniya nga mga paborito nga mga playlist amahanon sang Bombo Music Festival. Sa 95.9 Star FM and all the FM stations sa bugos nga Bombo Radyo and Star FM stations nationwide. So bilanggo sa dagat na apoy. Si Jen daw naga-request kid, abiliwa tamis jazz, bisan na paos-paos ka pa ikaw, kaya. Salamat kid sa mga naga-pariser diri sa aton sa Facebook Live kag YouTube channel. O sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, kag padayon kita nga mag-inupdanay diri mga kabombo. Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya ako anay sa pinaka mga panumdum mga kabombo, no magabalik kita sa aton sini nga kahapon lamang today in history, because today, the 27th of the month of July, is a very important date sa aton sini makauturan sa isa ka reliyon mga kabombo, no? Ano ina nga reliyon? Ang important date today, July 27, aton ina hibaluon. Pagkatapos, gid lamang sini. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sa Standard Time, 9 minutos na. Ang nakalipas sa takna nga alas 2 mga kabombo. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Welcome sa liwat diri sa atong palatuntunan. Kahapon lamang, no? Of course, with me here, Miss Jazz. By the way, subong adlaw, no? Isa ka espesyal nga adlaw sa aton siniya nga mga kauturan. Labinagid sa bahin sa aton sini nga mga kauturan sa
simbahan Iglesia ni Cristo, mga kabombo, no? July 27 of this year, 2022. Every year, ang Hulyo 27, no, ginadeklarar ina nga working holiday nationwide. Previously, amo na siya mga kabombo, no? Every July 27th. Kay sa kaangay nga petsa, subong adlaw mga kabombo, no? Hulyo 27 sa tong tuig 1914. That was July 27 of 1914. May mga ginakilala kita nga mga kauturan naton nga mga Muslim. May mga Ramadan, Eid al-Fitr, Eid al-Adha, sining karon lang. Mga kabombo. Subong naman niya nga adlaw, no? It's Iglesia ni Cristo Day. Kaysa kaangay nga petsa subong adlaw, Hulyo 27 sa tong tuig 1914, mga kabombo. Mga 103 or 108, no? Make it 108 katuig na ang nakaligad. That was July 27 of 1914, 108 years ago. Sang ining si Brother Felix Isagon Manalo o kon si Ka Felix ang nagtukod sang Iglesia ni Cristo o kon INC sa Punta Santa Ana, Manila. Makita naton sa Facebook Live ang ila sini nga original gid nga gintukod nga simbahan for the very first time. Mga kabombo, no? Ang Iglesia ni Cristo 108th anniversary na subong iya. Bombo Harold, ato to siya sa may 2022, ha? Ang aton siniya bago nga mga kahapon lamang today in history sa 2022. That was last year, I think, nabutang, no? So, that was mga kabombo. San si Brother Felix Isagon Manalo, kung si Ka Felix, ang nagtukod sa Iglesia de Cristo o kon INC sa Punta Santa Ana, Manila. Si Brother Manalo nga ginakilala sa mga followers sa sini nga pagtuluhan bilang God's Messenger o kon may title bilang Huling Sugo ng Diyos sa mga huling araw or the last messenger of God in these last days. Amo anang first executive minister sang sini nga pagtuluhan, mga kabombo. Ang Iglesia ni Cristo kon religion or the Church of Christ, isa ini ka Christian denomination religion nga ginakabig bilang largest homegrown Christian church diri sa Pilipinas. Isa ka independent non-Trinitarian Christian church, no? Isa ka independent non-Trinitarian Christian church. Naging tukod sa itong 1913 and registered by Felix Y. Manalo sa 1914. So, amo nang rason kung nga ang 108th anniversary, founding anniversary subong sa Iglesia ni Cristo. Bilang unipersonal religious corporation sa bahin iya abi sang United States Administration of the Philippines. Ang Iglesia ni Cristo ukon ang abbreviation niya ini INC, ang classification Restorationism, ang theology sa nasiling na naton non-Trinitarianism or Unitarianism. Naga-describe sang kaugalingon sini bilang one true
Church. Kag ang restoration sa bahin sa original church aging tukod ni Jesucristo, whereby all other Christian churches are apostate. Ina ang pag-describe sang Iglesia ni Cristo sa ila sa kaugalingon. And according to INC doctrine, the official registration of the church with the Philippine government was on July 27. No? That is the same date today. July 27, 1914. Pinaagi sa kay Felix Y. Manalo na gina-upheld sa mga miyembro ni bilang the last messenger of God. So sa subong mga kabombo, ang Governance Central Administration sang INC, ang Executive Minister amo si Eduardo V. Manalo, nga amo ang eldest son of the late Eranio G. Manalo, kag current Executive Minister of the Iglesia ni Cristo or INC. And he is the third generation of the Manalo family to lead the church following his father and his grandfather, Felix Y. Manalo. Sa kabugusan, sa kabugusan nga rehiyon, mga kabombo, ang ini nga simbahan may mga branches, may mga teritoryo sila. Ngas kung sa diin yara ang ini nga pagtuluhan. 156 countries and territories all in all. Ang headquarters sa Iglesia ni Cristo yara sa syudad sang Quezon. Sa nasiling na naton, ang founder o kung tagtukod sini, amo ining si Felix Y. Manalo or Felix Manalo Isagon, also known as Ka Felix. Nabunag siya sa tong May 10 of 1886, nagtaliwan sa April 12 of 1963. Amo ni siyang founder kag first executive minister sa Iglesia ni Cristo. So ang origin sa nasiling na naton, that was July 27 of the same date today of 1914, 108 years ago. Amo ini ang narehistro nga date sa Philippine government. Kung sa diin ang origin sini yara sa Punta Santa Ana, Manila. Ang congregations approximately 7,000, 7,000. Ang mga miyembro estimated worldwide 3 million. May mga hospital sila. Ang ila sini nga hospital sa gipatukod ang New Era General Hospital. Ang ila sini nga aid organization, ang Felix Y. Manalo Foundation, Unlad International. Tertiary institutions, New Era University, Iglesia ni Cristo Church of Christ, School for Ministers. Iban pagid nga ngalan, of course, sa Iglesia ni Cristo, INC ang abbreviation, kag Church of Christ. Philippine Standard Time, just 9 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. Amoy ito ang aton sinika kahapon lamang. Today in history, mga kabombo. Before ini ang ginadeklara bilang working holiday, no? 108th anniversary of Iglesia ni Cristo. Today, mga kabombo, ang aton siniyang nga mga kauturan for the day is a special working holiday or working holiday mandated by Republic Act 94 or 9645. Mga kabombo, before amo na siya, no, sang ang Republic Act 9465 nangin
layi ini sang 2009 sang panahon sang administrasyon sang anay presidente man nga si President Gloria Macapagal Arroyo. Ikay Iglesia ni Cristo or the Church of Christ, perhaps the largest and most powerful religious group from the Philippines. Kag pinaagi sa Republic Act 9645 sadto ginadeklara ini nga special working holiday, no, kag ang ining RA 9465 nangin layi sang 2009 during the administration of the then President Gloria Macapagal Arroyo. Sa Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa tak ng alas 2. Magabuya ako na isang dugang pag-iid nga mga panumdom, magabalik atong palatuntunan pagkatapos gid lamang sini. Bombo Radio. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus.
Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay. Nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso. Standard time, 25 minutos na nakalipas sa tak na alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. By the way, nagamensahe diri ang aton si makauturan nga miyembro sang Iglesia ni Cristo. So they are celebrating the 108th founding anniversary. 108 na mga kabombo, no? Sa aton siniya nga mga kauturan sa pagtuluhan nga Iglesia ni Cristo or Church of Christ. Kabahin sa aton siniya nga maragtas sa matudtuod nga maragtas sa aton si Pungsod Pilipinas July 27. Mga kabombo, that was 1914. So, antes pa man kita basa sang sa aton sining letter sender sa sininga hapon. Ang aton sininga letter sender, mga kabombo, no, nagapakilala lamang sa kay Josephine. Ining si Josephine, 29 years old, sang Barangay Sumag, Bacolod City, mga kabombo. Mayara siya sang igapaambit nga kasaysayan. Sini, no, aton ina ngay baluon dugay-dugay. Pero antes pa man arian ay bisan ano pa matabo, ang importante ma-remind ka mo namon kag ma-tutor, no? Sort of tutorial. Base ang iban bag-o pagid lamang nga naka-entra. Although, sa mga nag-entra sa mga promos sang Bombo Radyo, wala niya problema kay ang iba niya daw sa ulo na nila ang pamaagi. No? Ang rules and regulations, ang mechanics, mga kabombo. By the way, katahom sa kung siniya nga background, Bombo Harold, no? Aton sini nga background. Is that the Capitol building? Okay. Kaya daw hindi ko kakita ara sa likod ko. The beautiful Capitol building. Very historic manadra, especially ang mga nabutang da nga mga sa Lagoon bala, no? May ara na da nga mga karabaw, kag may monument ina dira sa tubang. No, very historic. One of these days aton na ibalik ang maragtas nga na mga kabombo. For your information, FYI, binagi sa aton siniyang nga mga kauturan nga mga bag-o sabahin sa mga bagong henerasyon. By the way, antes mo kita, magbasa sa kasaysayan ni Josephine, 29 years old, sa Barangay Sumag, Bacolod City. Yari anay ang aton si pahanumdom sa inyo. Mga kabombo, gusto ninyo nga magdaog, makaangkon sang dalalagko nga mga papremyo, thousands and thousands and thousands of cash prizes. Labi na gid sa aton si weekly draws, kag subong man sa aton sa niya nga grand draw. Bayara kita 3 ka pamaagi, no ways to win. Mga kabombo, kag may mga premyo man. Kay, hello, mga kabombo, nagsugod na baya ang aton sininga enhance swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM.
Ang kabugusan nga papremyo ni mga kabombo, for your information, ipahibalo naton sa inyo, 6.5 million pesos. 6.5 milyones ka pesos ang nakahanda na to bring you or to give you cash and to make you feel happy. 6.5 million pesos nga cash siyahan. Duha ka termino. The English term is cash and the Tagalog term is kasiyahan. So it's cash siyahan. In total prizes, igapanghatag nationwide. Bangod kay ti promo ini sang Bombo Radio Philippines. Siyempre, hindi basta-basta, libo-libo ang cash siyahan ang nagahulat sa weekly prizes. Weekly pa lang na ha, ma-excite na kamo, ma-enjoy na ninyo mga kabombo, no? Ang aton sining mga papremyo. Ang inyo sining malagaan sa grand draw, labi na gid sa grand draw. Gani, magprepara na mga kabombo, kag ka Star Nation, magpasakop na sa Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 ng Bombo Radio at Star FM, mga kabombo, no? Sa aton siniiyang nga mga pinamangkot ari para nga maklaruhan kamo kag kung paano kamo maka-entra kag makadaog. Sana sila ko na mayara kita tatlo ka pa maagi agod nga magdaog. Una kita anay sa may mga nagapamangkot diri ang mga may tiyangge, no? Ang may mga mini groceries, mga kabombo. Kay kahapos gid, no, mag-entra diri sa kung mayara kamo sang tiyangge. Ara lang kamo sa sulod sang balay. Ara lang gid kamo sa sulod sang inyo siniyang tiyangge, no, pwede gid kamo ya. Pwede gid kamo nga maka-entra sa aton sini nga papremyo or aton sini nga promo, mga kabombo. Ang isa sa aton si pamaagi, no, sa may mga mini groceries dira kag sari-sari stores, mga tiyangge, damo diri subong si Miss Just pala mangkutanon. Nga nabaton. So amo ini ang aton siniiya nga isa sa tatlo ka pamaagi. Ang online activation cash yan. Amo bala dira ang may tiyangge, may mini groceries, may sari-sari stores. Pwede gid kamo ka-entra sa aton sini online activation cash siyahan. Amo ni isa sa duha. Isa sa duha naton kapamaagi sa pagdaog ninyo ang online activation cash siyahan, no? Sa online activation cash siyahan, tatlo ang magadaog sa online contest naton. So sa tanan dira nga may mga tiyangge or sari-sari stores or mini groceries, this is all for you. Entra na kamo sa aton si online contest. Ang aton sini contest, amo ang may pinakamanami, pinakatahom nga pag-arrange, pag-display ninyo sang aton sini ginagamit nga mga produkto, no? Of course, ang aton si produkto nga ginagamit para sa proof of purchase naton mga kabombo, no? I-arrange nyo dira, wala labot nga ginabaligya ninyo, i-arrange ninyo, makaano pa kamo, makachansa kamo nga magdaog. Silver Swan Sukang Puti, Orocan, Pure Gold, Life Boy, San Miguel Pale Pilsen, R. Floretti Pawn Shop and Jewelry, Sed Panyawan, no? Amo na mga kabombo ang inyo sininga iga-display. I-arrange ninyo kag iga-display sa inyo sininga tiyangge, sa inyo sininga sari-sari stores kag mini groceries. Pagkatapos, kundi gimapanami ninyo kay ang aton sininga contest panami arrange sa mga promo products, no? Iga-display sa inyo sininga mga tiyangge. Pagkatapos sinakuhaan nyo lang sang litrato, no? Ang cellphone ta pwede nyo na nga gamiton. Kuhaan sa litrato ang inyo matahom nga mga display kay ipadala, no? I-send sa inbox
sang Bombo Radyo Bacolod Facebook page. Tinatultulan nyo naman ang aton sininga Facebook page. Dira ninyo ipadala ang litrato or picture sang inyo sininga promo products display mga kabombo, no? Pagkatapos, kundi may litrato na kamo dira, no? Pagkatapos, ninyo padala sa Bombo Radyo Bacolod Facebook page, ilakip ang inyo sininga ngalan. Your name, o kung ang ngalan sang entry sender. Okay? Ang ngalan sang entry sender, ngalan sang sari-sari store, ang complete address, kag subuman contact number. Sa nasiling na naton, ipadala sa inbox ng Bombo Radyo Bacolod Facebook page. Ang inyo sinilitrato sa inyo tiyangge nga naka-display, kag arrange sang maayo ang mga promo products sa inyo sininga tiyangge, kuhaan sa litrato, dapat tahom gid. Ipadala sa Bombo Radyo Bacolod FB page, kag butangan ninyo, no, sa inyo sininga ngalan sang entry sender. Ngalan sang sari-sari store ninyo. Kag subuman ang complete address, kag ang inyo sininga contact number. Kaysa sininga pamaagi naton mga kabombo, ang online activation kasiyahan o kon online contest naton, ari ang premyo ay so mga may mga tag-iya dira nga sa mga tag-iya dira sang mga tiyangge, mga kabombo, yari ang mga papremyo. Ang first prize naton nga inyo mabaton 3,000 pesos. Imagine 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Kag duha ka consolation prizes na tag 2,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack each. Para nga may buloan ninyo kung paano ka mo mag-arrange no sa inyo siniya nga promo products display, ari ang criteria for judging. Ang impact and attractiveness 40%. Impact kag attractiveness, no? Pagkakita balasang judge kay we'll be having our judge, no? And of course aton siniyang nga mga utod nga nagalantaw dira sa Facebook page ng Bombo Radyo, ti sila na da maga-like na da sila, butang sila sa ila sila nga like kaysa criteria for judging ara man na dira, no? Ang impact and attractiveness 40%. Sa mga tag-iya dira sang mga grocery stores kag sari-sari stores, mini groceries, inyo na niyo. Inyo na ni chance nga magdaog sang 3,000 1,000 nga mga worth of gift packs kag 2,000 bilang aton sini nga consolation prizes, 2 kabilog plus 1,000 nga worth of gift pack each sa aton sini nga consolation prize winners. So butsilingon 3, no? Ang aton si criteria for judging, ang impact and attractiveness 40%. Originality and uniqueness 30%. Number of likes, no? Padamo-damo likes 20%. Kagang concept and ideas 10% mga kabomo. Total of 100%. Tiyan mo lang ginaanay mga kabombo, no? Kay we have 3 ways for you to win. So ginuna ko lang ang mga nagpadala diri sa mga palamagkutanon, no, sa bahin sa mga nagapanag-iya bala sang tiyangge. May mga sari-sari stores kag mini groceries, nagapamangkot sila kung paano sila mag-entra, no, online contest naton. Muna, patahom-tahom promo products display. Once again, ang aton sining iga-display nga mga produkto nga gamito naton man bilang proof of purchase, amo ini ay Silver Swan Sukang Puti. Silver Swan Sukang Puti, walang labis, walang kulang, nalinamnam. Isa ka Silver Swan Vinegar sa stand-up pouch o kung label, kabakal ka muna sa stand-up pouch o kung label,
no, may ang suludlan stand-up pouch o kung ang suludlan may label gidya, no, isa lang ina equivalent na sa isa ka entry. Idamuon nyo bakali para damo man ang inyo sininga gamiton bilang proof of purchase, isa sa kada sobre, sa kada entry. So, isa pagid ang Orocan. Orocan, maayos ang buhay mo. Ang proof of purchase diri gamiton, isa ka sticker o kon coupon nga may ngalan sa tanan nga Bombo Radio promo titles, equivalent na ina sa isa ka entry. Pure gold, mga kabombo, no? Sa pure gold, always panalo. Isa ka resibo o isa ka receipt, minimum purchase nga nagabalor 300 pesos. Kung magpamalaklon kamo sa pure gold, mga kabombo, no? Sa Pure Gold Supermarket, sabi sandiin lang nga sa Pure Gold Supermarket, no, magbakal ka mo dira. Ang minimum ninyo nga mabakal nga 300 pesos nga balor, mga kabombo, pwede na ina mangin isa na ina ka entry. Inang resibo ninyo nga may balor nga 300 pesos, minimum tana nga balor, no, pwede gid nga 400, 500 pro, hasta na kita sa 300 pesos, isa na ina ka resibo ang mabato ninyo, mga kabombo. Kang ina nga resibo, pwede na ninyo magamit bilang proof of purchase, equivalent na sa isa ka entry. Lifebuoy. Lifebuoy now in the Philippines. Isa ka empty box, sa bisan ano lang nga variant size sang Lifebuoy, isa naman ina ka entry. Sa San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Isa ka crown o kung takop o kung tansan, sa bisan ano nga size. Ang sizes amo niho 320 ml o kung 1,000 ml. Ina sa San Miguel Pale Pilsen, no? Isa ka crown o kung takop, sa bisan ano nga size. Ang sizes sa diriyo piliin ang ninyo 320 ml o kung 1,000 ml. Siyempre, bakal kamo sa matahom nga mga alahas, relo, no? Kag mga pawned items, no? Kadto kamo sa R. Floretti Pawn Shop and Jewelry. Your Diamond and Pearl House, isa ka coupon sang tagsa kapag bakal sang 100 pesos nga balor sang alahas, relo o kung anuman nga mga pawned item. Equivalent na ina sa isa ka entry. So sa bahin sang pure gold, ang ila sini nga minimum is 300 pesos. Sa bahin naman niya sang R. Floretti Pawn Shop and Jewelry, it's only 100 pesos nga balor sang worth sang alahas, relo o kung anuman nga pawned item. Equivalent na ina sa isa ka entry. Ang SED Panyawan, basta SED Marketing, tatak, magaling. Isa man ka empty blister pad or banig of SED Panyawan plus with luyang dilaw, plus mangosteen, plus makabuhay capsule, o kung SED Panyawan with garlic, plus banaba, plus makabuhay food supplement capsule, equivalent na ina sa isa ka entry. So, klaro ha, kung nagalantaw ka mo sa Facebook Live, ara na makitaan ang aton sininga mechanics sa tagsa ka proof of purchase, sa tagsa ka produkto, no? Kung nagapamati ka mo, pamati gid maayo, agod nga sigurado gid, mangin sigurista kita sa paghimo sa aton sining mga entries, agod nga hindi disqualified. Kay once nga magabutan na, daog ka na, pero kung hindi amo ang imo si pamagi, ahay, disqualified na, kanugon ang paggabot sa inyo entries nga ma-disqualify man lang. So better be careful, 100% ang ilang accurate ang inyo siniiya nga paghimo sang entries. Okay, nakita dira mga kabombo. So, padamo-damo ka mo entries sa padala. For the more entries you send, the more chances of winning. Sa Enhanced Swerte sa Palengke promo,
ng Bombo Radio at Star FM 2022 promo naton kag ang pagpanagtag naton sa mga papremyo ini magasugod sa Agosto 1, 2022. So, August 1 of 2022 magasugod na ang aton si dulot sa inyo sang kalipayan, panghatag sa inyo sa mga cash siyahan. A total of 6.5 million pesos total prizes ipanghatag nationwide. Sa mga nagapamangkot, diri nga mga abroad naton nga mga utod, hindi man po kamoya pwede, ang inyo sinihimuon, padala ka mo sang budget sa inyo siniiya nga mga himata nga nabilin diri, ipabakal ninyo sa mga produkto naton, kay para nga may budget sila ibakal, wala labot nga ma-enjoy nila ang mga produkto, no, i-consume nila ang mga panit, mga label, mga resibo, tanan-tanan, tansan, mga suludlan, sini mga kabombo, no? Pwede pa nila gamiton bilang proof of purchase kag dako ang ila tsansa nga magadaog sa nalalagko man nga mga papremyo mga kabombo, no? Sa aton nga daan nga grand draw prizes, no? Thousands of cash prizes, mga kabombo, iga panghatag naton sa grand draw. O, limpak-limpak nga cashiyahan, iga panghatag 20. Gusto ninyo nga makangkon sang 20,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos bilang guaranteed prizes plus 5 consolation winners santag 2,000 pesos each, mga kabombo, no? 2,000 pesos each, mga kabombo. Sa bahin naman iya sa aton sini nga consolation prize winners sa 24 key cities nga may Bombo Radio kag Star FM stations. Di ang grand draw naton layo pa, wala pa tagal nagsugod sa aton sini nga week number 1, pero pang pamaypay lang ini, no, para nga mapisanan ka mo, no, nagapamaypay ang kisil nga 20,000 pesos nga cash, mga kabombo, no? 10,000 pesos kag 5,000 pesos, 2,000 pesos sa aton sa grand draw prizes this coming September 24. So layo pa nga aton sa grand draw September 24 of 2022. Diri kita anaya no magasugod kita sa August 1 ang aton siniiya nga magadaog kay magakadto naman kita sa mga palengke, damo nga mga pampa good vibes, pahalipay sa aton sing makauturan dira mismo sa mga napilian nga mga palengke akon merkado, no, sa aton si Enhance Suwerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radio. Sa nasiling na naton, 6.5 million pesos in total prizes nationwide. 6 milyones, no? Kagtunga. 6.5 million pesos ang nagahulat nga balor sang total prizes naton, mga kabombo, sa Enhanced Swerte sa Palengke Promo sang Bombo Radio kag Star FM. Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Yari na kita sa ginahulat ninyo. Ang main menu sa aton siniiya palatuntunan kahapon lamang. Aton sini pinaka menu, no, sa aton si palatuntunan, your true to life story. Ang inyo sini ma-eksperyensya sa kabuhi, ang inyo siniiya manaagyan sa kabuhi, masadya man ato o kung masubo, puno sa mga pagtilaw, o kung mga kadalagan, puno sa kalipay, etc. etc. Ang importante no?
bisan wala kita sang promo diri sa aton siniiya nga palatuntunan kay before may mga promos kita. May promo man kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang kun wala. May premyo man kita diri ginapanghatag sa aton palatuntunan nga kahapon lamang kun wala. Importante makahatag kita, no? Sang kalingawan sa inyo, pinaagi sa inyo sa mga true to life stories. So padala na kamo. Why not send in your true to life stories? Ipadala pinaagi sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, bombo_bacolod@bomboradio.info. Hindi gani pinaagi man sa aton sa traditional way of sending our true to life stories through writing, no? I love yellow pad. Para may linya kag klaro. Agag hindi lang back to back. Dapat sa front lang, no? Kay kalabanan naton sa ballpen daw naga-blot pa na, no? Nagakadto sa likod. So kung hasta sa likod nagasulat ka mo, hindi na siya klaro. Okay? So ipadala pinaagi sa aton sini nga post office sa Correo, i-address sa kapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Okay, nakita dira? Pwede man sa Facebook page ng Bombo Radio, sa private message o kung sa inbox. Miss Jess is waiting for your the best nga mga true to life stories. Agon nga makuha naton sa leksyon kag inspirasyon. By the way, sana siling ko ng aton siling nga letter sender, nagapakilala gid lamang sa kay Josephine, no? Si Josephine is already 29 years old kag ini siya yara diri o diri lamang sa may syudad sang Bacolod, no? Ang iya sini iyang address dira sa may barangay Sumag, Bacolod City. Kag ang kasaysay ni Josephine iya ginsuguran pinagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz, ag sa mga tagpalamati sang imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay Josephine, 29 anyos. Ari kami diri Miss Jazz nagapuyo sa may barangay Sumag, Bacolod City. Nagsulat ako kag nag-share sa akong sa kasaysayan kabay pa Miss Jazz nga mabasahan mo. I am now reading it, Josephine. Kabay pa Miss Jazz nga makuhaan man sa leksyon ka inspirasyon ang akong sini nga kasaysayan. Ang akong sini kasaysayan, Miss Jazz, suguran ko sa pagsiling nga, Dear Miss Jazz, angot ini sa akon nga tiyo sang akon sini nga best friend nga halin sa Manila kag sang okay na mag-travel nagbakasyon diri sa Bacolod. Ginpakilala kami nga duha ang ini nga tiyo sang akon best friend. Hindi ko lang paghingadlan. Nagapanuigo na sa 63 anyos, may pamilya nga naghalin sa Manila, may mga apo na, pero Miss Jazz ahay, patay luyag sa akon. Kag amo ini karon ang akon siniiya nga problema kung paano ko ini siya palagyuhan. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, sang una kami gaging pakilala sang best friend ko sa iya sini nga tiyo nga may edad na, kag in fact pamilyado na. Pero in fairness, sa iya sini nga tiyo, groovy. 63 anyos pero kabalo magpanahing-tahing, ka-smart mamayo, kag hindi siya yaya. No na hamot. Hindi siya Miss Jazz, siya tigulang ang yabaho. Ikalabanan sa 63 anyos, si baho pamada. Okay. So, Miss Jazz, in fairness sa iya, okay gid siya ang iya sini nga personalidad. O galing, sang pagpakilala
sang ako si best friend sa iya nga tiyo nga nagbakasyon lamang diri sa Bacolod. Iti dugay nga na stranded dito sa ila sa Manila. Kay ato man dito ang iya sining asawa. Inagabalatian naman gani iya sining asawa kay tigulang naman. Kag pagkatapos sa iya sining mga kabataan, tiya iba nato na sa abroad. Ang iya sining nga mga apo, damo na. Pero ay hay, Miss Jazz, hindi man sa pagpabugal, pagpakilala sa amon, na love struck siya kuno sa akon. Kag hindi man sa pagpabugal, Miss Jazz, may itsura, ginman ako. May ilum-ilumon lang ko, Miss Jazz, pero isa ka masilinga morena, kag Filipina ang akong siniiyang kutis, malabang akong singa buhok, itom-itom, malagtom, kag mataas ako, Miss Jazz. Daw pulo pareho kami kataason sang tiyo sang best friend ko. Sang ipakilala kami, Miss Jazz, dito kuya daw ginhadlukan kuya sa iya. Kay birthday sadto sang best friend ko, ginhagad niya ko sa ila balay. Although hindi pa man damo nga tawo kay ti bag-o pagid lamang nga nagtulutawhay ang aton sining sitwasyon bangod sa COVID-19. Sa nagligad lamang ini, Miss Jazz, nga June natabo ang pagkilalahay namon sang 63 anyos na nga tiyo sang akon sini nga best friend. So sumugod sad to, Miss Jazz, wala na gid ko ginluatan. Ti abi ko anay gani una-una, Miss Jazz, sa plangka nga sugilanon, mayo-mayo ako sa iya. Wala labot nga tigulang siya, garespeto gid ako sa mga tigulang. Kapatapos tiyo pa siya sa akon sini iya nga best friend. So ang akon sini pagrespeto, ang akon sini nga pag-amuma kon magkadto siya sa balay, wala labis, wala sang kulang. Wala sobra, wala kulang. Noon kay ti daw kaangay nga nangin miyembro man ako sa ila sini nga pamilya. Sa akon si best friend. Pero ugaling Miss Jazz, samtang nga nagadugay, nakabatsyag na ko sang kataka kay kakulit gid sa sini nga tigulang nga tiyo sang best friend ko. Gina-remind ko siya nga wala ka na gid tsansa sa akon. Una sa tanan, mahuya ka sa asawa mo nga nagabalatian dito sa Manila, ka may edad naman. Siya 63, ang asawa niya 65. Pagkatapos, ang iya siniiya nga mga kabataan, Miss Jazz, mga professionals na. Ang iya siniiban nga mga kabataan ato na sa abroad. Kag ang mga apo niya daw mga dalalagko naman, mga babayi wa kalabanan. Tiyabi mo, Miss Jazz, ginambalan ko na siya, pero wala gid siya naguntat. Kay ang iya kuno ya balatsagon, hindi niya mapiyungan nga puwerte gid kuno ang kaluyag niya sa akon. Yung una do ginakadlawan ko pa, Miss Jazz, pero samtang nga nagadugay, nagalibog ang ulo ko kay daw problema para sa akon. Abi mo, Miss Jazz, abot na ini sa igdulungog si asawa. Sa prangka nga sugilanon, bisan malain ang pamatyagan sa sining asawa, nagkadugi diri, Miss Jazz. Pero wala man ako ginakigan. Pero kabalugid ko nga may nagtimbre sa ila dito nga may ginapangaluyagan nga huben nga babayi ang sining nga bana. Ti solusita na lang tuguro, Miss Jazz, Pero ti salamat ko kay ti wala man siya abiya prangka sa akon nga ti ni or inday ikaw ang ginapangluyagan sang bana ko. Wala man, Miss Jazz, pero nakaibalo siya sunod sa best friend ko, nakaibalo ang iya sini nga tiya, ang asawa sa iya sini iya nga tiyo nga may ginapangluyagan siya diri. Puro wala siya nakaibalo kung sino. Kang nakita na kami, wala man siya nakaibalo nga ako. Ti Miss Jazz, hindi nagid ako yan nanamian sa sitwasyon. Ginambalan ko siya gani nga wala ka sang tsansa, bangod ngay. Una sa tanan, wala labot ka tigulang ka na, 63 anyos ka na, ako 29. May ara man ako, Miss Jazz, ang boyfriend.
ang boyfriend ko yati, very cool, katama nga boyfriend, ang balay na iya nga, intindihan na lang, kay tigulang, kag gwapa kagidman. Ambot mes dya sa prangka nga sugilanon, antes ako na kanobyo ni, sa akong sininga nobyo, nga daw kaedad ko man, mga previous kuya nga mga suitors, mes Jazz, may mga edad. Before may ara ako nga suitor nga lapit na gani 70 years old. Pero pagsik pa, naglagas-lagas sa akon, mes Jazz. May ara pagin, mes Jazz, nati tag 50, 40, ara bala, mes Jazz, nga daw kalapaw na gidya kung kumpara sa edad ko, nga ti 29 years old pa lang ako subong. So, ambot, mes Jazz, anong bertod? Ano ang akon siniya nga ginaangkon nga ang akon siniya nga mga suitors before, kag sa subong 63 years old ni ang tiyo isang best friend ko. Nga daw ginalagas gid ako sininila. May lang, mes Jazz, kay ti may nangaluyag sa akon nga tubo-tubo ko amo ni subong ang boyfriend ko. Nga kanami man kay ti wala ko problema, very cool. Kadlawan niya lang na ang pagpangaluyag sang tiyo sa ako si best friend, kay ti best friend ko mayuhay man sila sang boyfriend ko mo. Tiya mo na, mes Jazz, ang problema ko karon. Ginaprangka ko na pagkatapos nagbakasyon pa din ang asawa niya. Inambalan ko siya nga wala labot nga tiyo ka or wala labot nga 63 anyos ka na, 29 anyos pa lamang ako. May boyfriend na ako. Ahay, ginambalan ko pa siya nga hindi ko gusto nga mabastos ko ikaw bangod kay tiyo ka sang best friend ko. So tanan na lang, mes Jazz, nga maeksplikasyon ginhambal ko sa iya. Pero wala gid siya. Samtang ginasulat ko ni subong akon siniya nga sulat or letter, wala pa gid siya, mes Jazz, nagauntat sa pagpangaluyag sa akon. Ti una okay lang. Kung sa subong, mes Jazz, para sa akon niya, he's getting into my nerves. Gaugtas na ko, mes Jazz. Hindi na ko nanamian. Pero wala ko man ginhambal sa best friend ko. Although naka-intende ang best friend ko, kagambal gani ang best friend ko, nga hinablo sining tigulang nga ni. Yan ang pangluyag sa akon, 63 years old. Gambal ang best friend ko nga, pawala ilang si Tito. Kay balaan mo, ara na sa nagaulian na siya. Ibisang ginapawalaan ko, mes Jazz, nahuya bala ako. Dati, kabalo ko na kay balo na ang sining asawa. Ibasi bala may report na to sa pamilya. May dugang kag daw hindi na amo ang ako si image dito. Kon kilala gid Manila ako. Pero sa nagkadto diri ang iya sining asawa, wala man, mes Jazz, nagpangakig kay daw na sa tuman ko wala niya ako nakilala nga ako ang ginapangluyagan sa sining bana. Nagpuli lang to yang iya sining asawa, mes Jazz, balik sa Manila. Siya yan nagpabilin. Mangod kay amuni, kabalugig ko nga ako ang iya siniya nga ginalagas. Mes Jazz, anong buhaton ko man nga hindi ko ma-hurt ang ini nga tigulang nga suitor ko, at the same time hindi ko man ma-hurt ang akong nga best friend. Although ang best friend ko, mes Jazz, gambal siya nga pawalai lang ang tiyo ko. Kaya ang iya sini nga tiyo utod gid siya. Amo gid niyang utod sa iya sini nga nanay. Ni tita nga daw kaangay nga bata naman ang iya si pagkabig sa akon. Kaya mag-best friend kami sa bata niya. Palihog, mes Jazz, sa tagi ako sa Laygay, hindi ko gusto nga magbastos sa mga tigulang. For I do respect sa tanan nga mga tigulang, mes Jazz. Kaya ang akon sini nga mga ginikanan, magtigulang ni sila, hindi man ko gusto nga bastoson sa iban. So, kabay pa, mes Jazz, nga babasahan mo ini nga akong sulat, kamatagan mo ako sa advice. Ang tagpadala si Josephine, 29 years old, sang Barangay Sumag, Bacolod City.
sa imo Josephine, no? Do may kilala man ko na bala. Sa prangkang sugilano may kilala ko na nga ang nagakataypan bala sa mga may edad na. Hindi lang silang may edad na kundi do mga tigulang na ged. So ang yato ya ginapawalaan yato sa totoo lang yato ya ginalagas pag siya gani literally bisan makitaan siya abi sa downtown may sutor na siya nga tigulang pagkitaan siya sa downtown nagadlagan ginayang akon si kilala para lang gid manago kay nga to halos kalabanan sa iya nga suitors mga may edad na no sa inyo ginaguro ya kung saan ta bertod ninyo na kangay ni kay Josephine ho before may ara siya mga 70 plus anyos nga nagapangaluyag sa iya 60, 50, 40 ilayo sa iya siniya nga edad subong nga 29 tining tiyo sa iya sa best friend 63 amambal ko lang sa imo Josephine insakto ng imo best friend no o wala ilang gid you have done your part no naging klaro ka nga ti wala ka sang tsansa sa akon lolo hambal mo siya lolo iti 29 63 siya senior citizen na gid man siya wala ka sang tsansa sa akon period kay hindi ko gusto nga pakahuyan ka tungod kay tiyo ka sa akon si pinalangga nga best friend di na nahambal mo na natanan kag pasalamat kang boyfriend mo daw ka okay lang daw ka cool no sakto man ang hambal niya ti pawalain na lang kag as long as wala man siya abi nga harap lang daw ka pang physical nagid siya nga daw ginapilit niya ka abi no makita na ka mo butungon niya ikaw ti hindi na naila ina na iya so kung ang iya da iya pulo pa masyar man yang man lang ti babay ida ato ba nga kag kon natakan ka na sa mahambal ka lang anay excuse me mahimuon pa ko pwede nga maano lang ko anay no ma-excuse lang ko anay kay wala na ko time amhon mo lang na no kag I'm sure ako ay nagapati nga naintsendihan ini isang best friend mo hindi na siya guro hindi na siya ma-hurt as long as no ang imo si pagrespeto ara sa gihapon wala mo man siya abi nga ginaprangka ka nagasinggitan ka na kag ginabuyayaw mo na siya abi or ginapalayas mo siya sa ila sinibalay abilando ga pangakig kagid bala nga very harsh no ang imo siniya nga pag atubang sa yati hindi naman na manami no sana sila mo na gani ti naga respeto kaya sa mga may edad na plus pa nga tiyo inasang imo sa best friend kabalo na siya sa kabaturan siguro daw nagauli ano naman ang ini no kag pwede man nga balon mo siya nga hindi ka na lang diri magkadto no wala gina problema nga hindi na kuya nanamian nga magkadto ka diri no better nga yung balon mo siya iprangkahon mo siya nga pwede hindi ka na lang di magbisita kaya hindi ko nanamian prangkahon mo siya I'm sure makaintindi ng imo si best friend kaya abi niya okay ka lang ti ibalik-balik manda siya sa imo so prangkahon mo siya kay pwede man istoryahon mo na yung best friend mo nga mo ning himuon mo sa tiyo niya no iprangkahon mo kaghambalon mo dilian mo na siyang magkadto dira sa inyo balay kay ara man dalang imo sa boyfriend no para nga ma-stop na siya sa iya sini nga ahay tigulang na in love sa imo ti para sa iba na ti foolishness pero ti when it comes to love may buang bala sa ginatuwang gagugma kay gagugma man lang no nagapitik man lang nga ang imo siniya korason sa amo na nga babae kangay sa kay Josephine kay head over heels gid siya no grabe gid ang iya sinipatay luya gid siya kay Josephine pero namin na nga prangkahon na kay base pila ka adlaw tuod no ang okay lang ang sitwasyon mangin problema sa ulihi labi na gid kon apektado na ang pamilya na sini ang asawa niya nga ti may balatian pa ang mga kabataan niya mga apo niya dito sa Manila. I'm sure Josephine malampuasan mo ini ano basta hindi lang pagdulaa ang respeto sa tigulang. Ma-hurt man siya, pero that's the truth, no?
nga wala ka luyag sa iya, may boyfriend ka na, wala sa tsansa, age-wise, hindi pwede. 63 anyos na siya, 29 ka pa lang, pamilyado na siya, no? Amo na yung pinaka-importante sa tanan. No, may asawa na siya ka mga kabataan, plus, pangkahon mo siya, lo, tiyoy, wala gid ko na luyag sa imo. Wala kagid tsansa sa akon. Diamon mo na parang masakit man tuod sa tigulang, pero ti makamarasmas bala. Kay basi daw ga uli ano na ini. No, Josephine, there are so many ways, basta sa insakto lang nga pamaagi nga hindi mo man ma-hurt ang ini nga 63 anyos na tigulang na tiyo sa imo siniiya nga best friend. Philippine Standard Time, just minutos na nakalipas sa tak ng alas 3 mga kabombo, wala nagkita sang panahon, no? Salamat gid sa inyo sininga pag-upod. But before that, no, antes kita mag-say bye-bye, yari anay aton sininga words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of 1 John, chapter 5, verse 20. Our verse of the day. 1 John chapter 5, verse 20. Dira nagasiling. We know also that the Son of God has come and has given us understanding, so that we may know him who is true, and we are in him who is true, even in his Son Jesus Christ. He is the true God and eternal life. Mga kabombo, no? Jesus, he is the only true God, and he is eternal life. Jesus is the only way, the truth, and the life. No one cometh into his Father except through him, our Lord and Savior, Jesus Christ, the only true God, and he is the eternal life. Amo na kadako-dako pudiroso sa aton siniya nga saligan, ginatuuhan, aton sininga ginhalinan, aton sininga creator, ang aton sininga loving God, no? Ever faithful and loving God, big God. Bisan amo ni siya kadako, no? Grabe nga klase sa Dios, pero nagaduko na siya sa aton nga mga tawo, kay palangga niya gid kita. Amo niya gid kita sina kapalangga. Nagpakatawo siya gani, no? Para lamang nga maluwas kita sa katalagman, maluwas kita sa kalainan, kag matagan kita sa panibag-o nga kabuhi. Hindi lamang diri sa kalibutan, kundi sa pihak nga kalibutan, which is already eternity. Philippine Standard Time, just si Ocon make it 14, no? 14 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 or alas 3. 14 minutos na nakalipas sa takna ng alas 3, mga kabombo. It's bye-bye time na. Inisagyapo ninyo ang lagad sa Kanginan Bombo Jazz, De Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kung mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon.
Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabigpa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason.
Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo, kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang importante nga pahanumdum, rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk, for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagit ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Maayo kay nag-upod ka nga wala sa madamo nga gamot agoy. Kap nag-upod ako diri kay Samson, agud nga pangapinan kung akong tungog. Maakusar ako? Sino nga akusar mo? Si Barikoson?
nga makusar ka kay Albina. Tungkol siyang nagsiling, nga kung madula ang royda ni konsihal, ang buklan ang nagkuha. Eh, amo gali. Amo na, Kap. Wala ko yung magkuha sa royda, ah. Gani si Barikoson ang iakusar ko. Samson, Kap. abitaw ka sa Albina. Oo, Kap, ah. Ay, mo Diyos ko. Palabaan man ang Korea ko. Ari na ako, Kap. Anong kinahanglan mo sa akon? Nari di ay, nagreklamo dire sa akon si konsihal. Gagin kuha ang rueda sa iya salakyan samtang nagaparking inisagad sang dalan. Kag suno sa iya, ikaw kuno ang nagsiling nga buklan kuno ang nagpangawat sang rueda. Matuod na, Kap. Ote, kita mo, Kap? Nabatian mo ginsiling niya? Kundi nag-ako siya? Kun amo, ikaw gali ang nagsugid kay konsihal party sa pagpangawat sang rueda Albina? Oo, Kap. Ako na. Pero wala ko yung magsiling nga si Tagoy Buklan, ah. May iban pa din nga buklan, ha? Ambot sa imo? Kap, ara, mathag nga si Barikoson among nagsiling nga nagpangawat ako. Gani maakusar ako tungod wala ina sang kamatuoran. Ako sarto! Kay masunod ko sa imo. Hoy, Barikoson, ako ginaginahilabtan mo na. Iratsada tagani karon, mayo kung hindi ka magtitit. Ratsada, ha, abi? Into ako diha. Hoy, Buklan! Akusar kung maakusar ka! Tanawon ko lang kung sinong mapriso. Ikaw guro nagpangawat sang roda ni Konsihal Barikoson! Ikaw, Buklan! Barikoson! Abitag isa lang kamo, ha? Ako ani mahambal. Ang magsabat na karong damo katol sa buli. Nga iya. Muniho. Tubtob nga hindi makita ang royda ni konsihal. Ikaw Tagoy, suspitsado ka. Kag ikaw naman Albina, hindi ka makahalin diri sa barangay hall kay ikaw ang star witness. Ati huukap, ah. Handa ko yung magsaksi, basta mapriso lang si Buklan. Ikaw gid ang ipapriso ko, Barikoson! Buklan, Buklan, Buklan! Barikoson, Barikoson, Barikoson! Ginpatawag mo kami, Kab? Nga kadamo gid diri sang tao, ha? Galing wala lang gahambal. Ara si Barikoson, no? Ay, abaw, kung magliad sa do tag-iya sa sang barangay hall, eh. Arin ako, ah. Ate Mayo, ikaw na lang di ang ginahulat Albina mo. Oo man, hindi ka daan madayon na meeting takon wala ka. Ay, nahisa ka, Buklan? Ano? Ay, excuse me, ha?
Anong isaan ko sa imo nga barikoson ka man? Buklan. Barikoson. Abi, hipos na ka mo! Wala ka sa may maghambal. Una ha, ang may maghambal na akong kusion ko sa buli. Ya. Oh. Okay, all right. Ang aton hambalan among akon ginpatawag sa inyo. Kay balo ka mo, may bag-o kita nga barangay tanod. Kag siya ang akon buhaton nga punong tanod o kon tanod commander. Kay nga si Samson hindi mo na niya masugo. Ay Rinso, abi ka rika. Uy, ang nawong sa barangay tanod ho? Do si Babalon Churaya Kap. Ay, pero yun ang singatanod, Albina. Mapisan kag maisog. Sa baho ba si Kap? Ari na ako, Kap. Rinso, ipakilala ko ikaw sa mga tao. Ariho, amo ni siya si agaton bag-o gali nga barangay tanod. Kaya bisan na oras, handa siya magserbisyo. Day and night. Daw gasolinahan gali Abi Rinso, jutay lang nga speech. Ay, abaw speech. No? Mga pumuluyo sang barangay Munay. Ako si Renzo Magiliw. Edad 40. May anak pero wala asawa. Ay, nga wala ka ng pangasawa, din yung asawa mo. Tunto sang asari sang babae, Kap. Ginpamataan lang niya ako kaginbayaan. Pagkatapos siya bata sang bata namon, ginbayaan niya ang bata sa akon. Kag naglayas. Ambot kung di na to Amo na, Kap. Nga maserbisyo ako sa aton barangay. Basta serbisyo ang hambalan, wala punaw, Rinso, maaasahan. Inaya! Ote, ay kamo, nanong masiling ninyo? Ate, maayo gani, Kap. Kung may isa pagid ka barangay tanod nga magdugang diri sa aton, kay ti, ginakulang kita diri sang tanod mo. Kay ti, wala diri nagatider sa barangay hall si Samson kag si Atan. Kag isa pa, maayo ginayakap. Man, may kasilingan kita diri nga kawatan. Kap, ako bisan sulan ako. Hindi ko yung mga awat sa pinakas nga makatol na, mabaho pa. Hoy, buklan! Sino na pabatian mo? Basta gani may pilas, Kap, mahapdian gid mo. Uy, wala kuya pilas, buklan! Pustahan ta? Bastos! Same to you. Buklan! Barikuson! Ay, Kinggoy, ginpa-enroll ko ikaw sa eskwelahan. May eskwela ka na, ha?
eskwela na ko, Jelvin, ha? Oo, maeskwela ka. Kag kun maayo ka sa pila ka adlaw, mangin abogado ka. Ako? Mga abogado? Ano ang obra sa abogado, Jelvin, ha? Inang abogado, amo na sila nagapangapin bala sa mga tao nga nakasala. Halimbawa, kung kawatan ka, kag makakuha ka sang maayo nga abogado, ati, mapagwa niya sila nga hindi kaya kawatan. Hindi gani. Bisan wala kasala, papatiho niya ang tanan nga nakasala ka. Kuna mo, butigon galing mga abogado? Hindi man tanan, May ara man abogado yang nga honesto. Kag may ara man abogado nga hindi madalas ang kwarta. Ate, maabogado na lang ko, Jelvin, ha? Kaya ti, makaibalo man ko magbutig mo. Ay, Kingkoy, kung ano ang husto, amoy nang ihambal mo, ha? Kag hindi ka magbutig, makahibalo gani ako nga nagabutig ka, makatilaw ka sa akon, tandaan mo gadi na, ha? Oo, Jelvin, ha? Orly, may kwarta ka da? Wala, ikaw niyaw. Wala man. Pero may naisipan ako nga pagi para nga makakwarta kita. Ano na, Juan? Amo ni ay. Hulama lang to, anay, ang kasit ni Benji. Ay nga, aman na. Sige lang bala. Hulama lang kay kwarta gini sa hindi madugay. Oy, Isoy, ibaligya ning kasit kay Chaiskaho. Ila? Ibaligya lang ni mga 5 kagatos, Okay, pero may tunga ko diya. Libre lang karong kaon mo kag inom ka whiskey, Kag sumsuman. Cool, Lakat na. Kinanglan nga iplasta naman naton ang aton modus operandi. Aba, modus operandi. Ay, mayong adlaw, Gusto ka nga magpakal kaset? Ha? Uy! Kanami sini nga kaset. Yan isang tiyo ko nga nagaling sa abroad. Di na pigaduhan siya. Ibaligya ini bisan 5 lang kagatos. Pero ang iya sini nga bilis ang una, 5,000. 5,000? Ay ti, nga ibaligya lang niya sang 5 kagatos. Idugang ilang plite pa Manila. Malakat na siya Basib lang kung mabayaan siya sa aeroplano. Kagdason, damo pa man amon siya dito sa abroad. O galing, wala ko diri subong kwarta. May kwarta ko diri, pero 3 lang kagatos.
Kag inugbakal ko pa ini sang baligya ko. Ay, sus. Kanugon sini kung makakadto sa iban. Ate, sige. 3 lang kagatos, sugot na ko. Ha? Sugot ka? Oo. Ay, makapoy manabi magsagad lakat sa iban nga balay mo. Ayo. Basi kung bawion mo ini? Ay, hindi Basi gani, amo na lang ning ulihit ang akit anay. Kay malakat man ko. Ate, sige ibakal ko na lang ini sang kasit. Dali lang ha, kay kuhaon kong akon nga kwarta. Lusot Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradio Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, maisa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabi rigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahis sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Tungod hindi magpati si Tarok, ang bana ko, nga si Pastor Calvin, amo ang katapusan nga disipulo sang Diyos diri sa duta. Gani, ginpapatay niya ini kay Dimas. Ginkalisod ko gid ang natabo. Kag sa kaakig naman sang akon anak ka si Kirby, ginhambalan niya ako nga matimalo siya. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Magabayad ang wala sang huya nga nagpatay kay Tatay Nay? Animal siya?
Traidor? Wala niya ginatubang si tatay? Ginandos lang niya ini sa tangkugo. Gani traidor siya. Magabayad siya. Matimalos ako, nay. Anak, hindi. Hindi, Kirby. Hindi ka magsubong sina. Ang Diyos lang may maluwang mahalos para kay tatay mo. Siya ang manimalos. Amo ina ang nasinig sa Biblia. Ang pagtimalos, ara sa mahal nga Diyos. Hindi ako magpati, sinanay. Hindi ako sina magpati. Sa ano na matabo man? Mahulat lang kita nga kung saan o sa kilatan? Nay, hindi niya matabo. Gani itimalos ko si tatay, nay. Kinanglan niya itimalos ko siya. Anak, kung buhaton mo ina, may malain nga matabo pagid sa aton panimalay. Kag mahimo, may mapatay pagid sa aton panimalay. Hindi Nano nga mapatay man? Sino nagsiling sinaw? Ha? Si Pastor Calvin. Amo gali? Silinga sinay nga akong mabalos para kay tatay. Kag hindi ko siya kinanglan. Hindi! Ay, abaw Diyos ko, Kirby. Maluoy ka man, anak. Hindi na pagdugangi ang akon nga kalisod. Mapatay ako kung anong matabo sa imo. Anak, ipangamuyo na lang naton ang kanag sa kamay mo. Kagkabay, madakpan ang kung sino man nga nagpatay sa iya. Kag mapriso siya. Buligan kita ni Pastor Calvin. Ang pangamuyo niya, labing gamanan sa tanan. Hindi ko yan ay makatulog kung hindi ko ay makabalos siya. Wala isang sala si tatay. Wala na sa isang kontra, nay. Maayos siya nga tawo. Wala sa siyang ginhalitan bisan isa, nay. Gani kung sino man na nagpatay sa iya, manabat siya sa ako, nay. Patyon ko man siya. Anak, ara si Pastor Calvin. Siya ang mabulig sa aton. Ano na si Pastor Calvin, now? Diyos? Tao mo na siya balo sa aton? Hindi ko yung magpati sa iya, nay. Odra ka na, malakat ko. Oy, diin ka makanto? Ha? Kay Choy Kanuto. Masugilanong ko to sa iya. Kay Kanuto? Ang imo tiyo nga Bertoldo man? Backslider ina sa aton si Bahan? Kag nagaugtas man ganin sa iya si Pastor Calvin? Anong ginaugtas sa iya ni Pastor Calvin, now? Ang pagkapilosopo ganit niya. Amoy ina, nga natamara na magsugilanon sa iya si Pastor Calvin. Kag subong, ato ayo, nagapractice isang dalagan nga madasig. Ano? Nagadalagan sa siyang madasig? Nga, how? Man kung mag-abot kuno ang rapture, kag sabniton ang madamo nga mga tao pakanto sa langit, madalaga na lang siyang madasig. Para nga hindi siya madala sa rapture. Sa ano nga paaging hindi siya madala sa rapture, nay? Ha? Halimbawa, amo ni ho, kita nga duha, pareho siniho, nagatupad. Kung mag-abot na gani ang rapture, isa sa aton na sabniton, kag isa ang mabilin. Ate, ikaw guro na Ikaw ginang sabniton, kag ako yung mabilin. Halimbawa ba nang ini, Kirby? Hindi ikaw ginang sabniton, ay. Kag ako giyang mabilin. Di kundi mayo. Kaya ako mahimo lang ko sa pagi, ago niya makaupod man ko. Ano nga paagi? Makabit lang ko sa palda mo. Madala na ko sna. Na! Amo na! Amo na ang filosofiya sang tiyo mo. Kag amo ina, nga naguntat na sa paglaygay sa iya si Pastor Calvin. Kag ginapangabuyo na lang niya, nga kuntani, mapalangit man ang kalag sang tiyo mo. Malakat na ko na Makadto ko to kay Choy Kanuto. Oy! Kirby! Dali anay diri! Kirby! Magbalik ka diri! Kirby! Ay, abo Diyos ko! Walang isa mamati sa ako, no? Kirby!
Bisan ano ang paatag ko kay Kirby, nga hindi kin magkanto sa tiyo niya nga si Kanuto, wala gid siya namati sa akon. Sa pagpadayon ko pagid. Choy Kanuto! Choy! Ay! Choy! Oy, Kirby! Oh, hinablos ko? Ari ka man! Kuan Choy, bakasyon nabi mo. Timing man sang naibalaan ko nga napatay na si tatay. Dali ko puli di. Oo. Amo ilang isa ka dako nga problema naton. Wala sa may nakakita sang ginpatay ang amay mo. Ang iloy mo nangusisa sang natabo. Kay nagsiling si Pastor Calvin nga hindi na kinahanglan nga magpalibog kita. Kaya ang Diyos na lang kunong matimalo sa iya. Nagapati ka man sina, Choy? Mapasugot ka man sina? Ay, wala Amoy na kung nga nga nagabaisay kami. Kay ti, hindi man ako magpati. Nga Diyos na ang mahibalo nga magbalo sang kamatayon sang amay mo. Kay may mga pulis man nga mo ang dapat nga magpangita sang kriminal. Amo matuod, Choy. Makakadto ko to karon sa pulis. Mamangkol ko to kung anong natukiban nila bahin sa kaso sang ako namay. Maayo, gid. Kay Kirby, pahibaluan dayon ako kung ano ang resulta, ha? Oo, Choy. Mabalik ko di karon na. Ote, Kirby, ano ang resulta sa pagpangusisa mo dito? Wala gyapon, Choy. Wala sang suspek. Wala sang suspek ang mga pulis. Kay wala makuno sang nakakita kung sino gid ang nagpatay sa iya mo. Wala sa mga witness. Kay isang mga tinion kuno nga to, medyo sirom na. Medyo madulom ng banas nga to. Amo na nga wala sa mga nakakita sa pagpatay. Kag isa pa, Choy, nagsiling mga pulis. May nagkadto dito nga nagsiling nga ang pamilya kuno sang napatay do wala naman sang interes nga ipadayon pa ang kaso. Sino kunong nagsiling nga wala na sang gana magpadayon sang akusasyon ang pamilya? Si Pastor Calvin kuno. Ay, amo gali. Anong gadgad sang pastor nga ina sa pagsiling nga hindi na pagpadayonon sang pamilya ang pagpasaka sang kaso nga ina? Nagsiling ko ng pastor nga mo nang gusto sang pamilya. Di buot silingon si nanay eh. Si nanay may gusto sina. Kagamuna nga do tamara naman ang pulis nga padayonon ang pagsulbar sang amo nga kaso. Amo gali. Si nanay mo gali ang may gusto sina. Ote, nag-ano iya si Concept man? Nga ginpauntat niya ang pagpasaka sang kaso? Nagsiling si nanay sa akon, Choy. Nga base kuno kun hingabuton kita sang kriminal. Kay sinong kriminal? Amo nang wala naton may bali, Choy. Kag amo na nga tuyo wala naman gana si nanay nga padayonon pa ng kaso eh. Nga pabayaan na lang. Kag isa pa, basi mo nang laygay ni pastor sa iya mo. Ute, ano iyang gusto mo nga matabo? Padayonon ko yung pagpangusisa, Choy. Mapulo pa mangkot ko ya. Hindi mahimo nga pabayaan ko na lang natabo kay tatay ya. Kinang na may balaan ko gid kung sinong nagpatay sa iya. Kinahanglan gid, Choy. Basi adik? May kilala ka bala diri nga adik, Choy? Ay huo eh. May adik man diri mo. Apang hindi na sila iya kriminal. Pangawat lang nahibalaan sang mga adik dire.
Pero sabi sang pagpangawat sang manok, mga silpon, kag kung ano-ano pa dira nga mapuslan nila eh. Sige lang, Chay. Manilag lang ako sa ila. Nang konsep, nga wala ko makita nga nagsimba si Kirby. Hindi ba lang asang una pala simba siya? Nagaupod siya sa imo? Kuan abi, pastor. Nagasakit pang iabuot sa kamatayon sang amay niya. Amo gali. Kung sa bagay, sino man abi buot ang hindi magsakit nga ginpatay ang imo amay sang wala makilala nga tao? Ay, o gali ng konsep, maayo ka ginsunod mong akon nga laygay. Nga hindi na lang mag-akusar. Kay basi kung may matabo pagid nga trahedya sa imo pamilya. Oo, pastor. Kag nagapati ako, nga wala na sang may matabo nga malain sa amon nga pamilya. Kay ti, ang tanan mo nga ginalaygay sa akon, ginapati ko mo. Kag amo man sinong kanuto? Wala naman siya nagasimba? Kuan pastor. Permi abi nagasakit ang iyang rayuma. Amo gali. Bisitahan ko siya sa ila para nga malaygayan ko siya. Kag sa sina, magbalik ang iya pagtuo sa mahal nga Diyos. Bilang ko dagat na apoy, makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa, tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibi. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun niya pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, nagbalik ang maayo nga pagtamdanay ni Maynard kag ni Brandon. Samtang ako naman, malipayon ang ginbalita kay Maynard nga maabot na ang nanis ang akon kapid. Gani para kay Maynard, natapos nangin pangako niya kay Nick nga pagbulig sa amon. Apang nahadlok siya nga magpaalam sa akon, tungod pa si magbag-ong niya pensar. Sa pagpadayon ko pagid. Nabatian kong paghalin ni Maynard. Diyos ko, kalain sa pamatsyag ko. Hindi ko mabatas nga madula siya sa akon. Mabangon ako. Tanawon ko siya sa may bintana. Wahigon kong kurtina. Ato na siya. Managguwa na siya sa gate. Ay, paalam, Maynard. Nakaibalo ako. Napangitaon ko ikaw. Kagkahidlawan.
Apang malimtan ko gidikaw sa kadugayon. Apang sano? Sano pa ayhan? Hindi na ako magkanto sa balay ni Daddy kasabag niya nga asawa. Hindi ako maluyag magsinabad pa sa balay nila. Samtang harap pa sila sa honeymoon stage. Kag hindi man ako maluyag ang mag-star sa kondo ni Brandon. Madayo lang anak ko sa isa ka hotel. Malapit sa balay nila ni Liza. Kag kung anugid man ang matabo, magkapanawag sa dayon sa akon. Kag makaabot man ako sa ila sa labing madali nga panahon. Liza, ginpatawag mo ako? Oo po, Rita. Ay, may kantuan ako. May pakikitaan ako nga kliyente. Ikaw na nang may balos sa kapid, ha? Oo, Day, Uy, kagwapo nga kapid. Kag hindi sila palahibi. Kabuot sa ila. Ay, ang mamatuod. Kagkabay pa nga, hindi ka mabudlayan sa ila. Aba, hindi Naanad na ako sa ila, Day. Naanad na ako. Kilala na nila ako. Nagakadlaw gani sila kung makita ako mo. Dili makikita sa ako ng tag-iya sa rancho. Gabaklon ko. Maulat ako diri sa iya hasta maghapon na. Ay, hugali. Manawag anay ako sa ila ni Liza. Aring telepono. Madayal ako diri. Hello? Ba, hindi si Liza nagsabat sa ako na. Amo siguro ng bag-o nila nga yaya ay. Hello? Sino ini palihog? Ara ba rin si Liza? Ay, wala diri. May ginlaktan. Sino palihog? Pahibaloon ko lang karon si Day Liza nga nagpanawag ka Hindi bali na lang. Salamat, Gid. Kamusta galing duha ka mga bata? Maayo man Wala sila nagahibi. Ate, sige ha. Salamat, Gid. Bye. Wala gali si Liza. Amo na galing bag-o nila nga yaya. Maayo naman ko na mo. Hindi na mabudlayan si Liza sa iya trabaho. Samtang nagahulat si Maynard sa tag-iya sang rancho, nagpanawagin sa balay, kag si Purita ang nakasabat. Ginsugiran siya sini nga maayo man ang kahimtangan sang kapil. Sa pagpanayan ko pagin. Anong siling mo, Purita? Hindi magtiti ang duha ka bata sang ilagata sa bibiron, Day. Nga man. Kaya na pa'y na dapat ititiyon nila. Ambot man gani, Day, Apang wala sila nagatiti. Ang ila mata,
Ara sa ganhaan? Pareho ba lang do may ginapaabot sila nga masulod? Ano? Ay, hiyatag sa ako ng bibiron. Ari dayo. Miki, ari na hipos na ha. Magtiti ka na, hipos na. Hindi siya magtiti dayo. Pero nakahibalo ako nga nagutom na siya. Uy, hala. Naghibi man si Yogurt. Hindi. Ano ba lang natabo sa duwa nga iniman? Nga ba lang nga hindi sila magtiti? Day, daw sa may ginapaabot sila nga masulod. Nagatulog sila permi sa may puwerta. Ay, mga anak, hipos na ha. Maghipos na kamo. Balihog. Diyos ko. Si Maynard ang ila ginahulat na magpatiti sa ila. Si Maynard gid. Ang cellphone ko? Nag-ring? Oh, si Liza ang panawagay niya. Ari ka. Hello, Liza? Maynard? Oh, anong natabo? Nga ka panawag ka man? Si Hubert ug Mickey. Hindi sila mag-inom sang gatas nila. Ayhan, ikaw ang ginapaabot nila na magpainom sa ila sang gatas. Amo bala? Ate, sige, babalik ako. Ara na ako sa hindi madugay. Bye. Si Mickey kag Hubert, nagapangita sa akon? Kundi, nga ba na nagapangita sila sa akon? Kinahanglan, makabot dahil ako dito sa ila. Madali-dali ako. Hubert, Mickey, ari na ako. Ba? Nagkadlaw sila? Uy, nalipay gid sila. Oo. Ari mga gatas ninyo. O sige na. Magdidi na ka mo ha. Ara. Ay, salamat. Nagtiti sila, Maynard. Ay, nagatiti sila samtang naghahakos sa imo. Kag si Mickey naman, ang iya kamot. Naghahakos man sa imo. Gutom gid sila katama gali Apang hindi sila magtiti. Kag wala nagahali ng panulok nila sa puwerta. Ay, Maynard, paano na lang karon kung maghalin ka? Hindi ka magpalibog, Liza. Hindi na ako maghalin pa. Maynard? Matudang ginasiling ko, Liza. Hindi na ako maghalin liwat. Tub-tub kinahanglan ako ni Mickey kag ni Hubert. Kag hindi naman ako maghalin kung kinahanglan mo man ako. Ay, kinahanglan ko man ikaw, Maynard. Kinahanglan ko man ikaw. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa
magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Pagkaligad sa duwa ka bulan, nagpakasal kami ni Maynard. Kagara si daddy niya kag si Cathy, amo man si Brandon. Subong, labi nga nag-uswag ang ako negosyo nga dream wedding. Si Hubert kag Mickey, nag-eskwela na sa kinder, kag si Maynard ang nagasugat dulong sa ila. Sang ulihi, si Maynard nakabakal gid man sang rancho, kag inigi mamalayo sa amon puluyan. Kag si Brandon naman, amo nagpadayon sa pagdumala sang ila negosyo nga mga paper products. Hasta rin na lang ang akong pagsaysay, tubtob sa liwat Dear Diary, Liza. Amuyadto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi. Diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts
Phytosterol. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
paglawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw
dapat nga mag-apply isang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sa Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 10 minutos sa kaligid sa takna ng alas 5 sa hapon. Mayong hapon, mga kabombo, bilog the Western Visayas, bilog nga kalibutan. Nagapalag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Miyerkules, Hulyo 27, tuig 2022. Kakaroon lito kita sa ato sa mga headlines sa Magnitude 7 nga linog nga nagtayog sa Abra kag kaiping nga mga probinsya kay nasang aga nagbilin sang 4 patay, 60 ang pirason. Halit bilin sa mabaskog nga linog ginatipon pa sa mga ahensya sang gobyerno. DSWD Secretary Erwin Tulfo gilayon nga nagpadulong sa lugar. Bacolod City Laundry si Congressman Greg Sataya naka-eksperyensya sa mabaskog nga linog samtang gina-interview sa Bombo Radio via Zoom. President Ferdinand Bongbong Marcos buwas pa magabisita sa apektado nga lugar agud hindi makadisturbo sa trabaho sa mga local officials. Bacolod Negros Heart and Kidney Center mahimo nga ikonsidera sang DOS matapos namuno si President Ferdinand Marcos Jr. ang pagbutang sang specialty hospital sa mga probinsya. Ngalan sang isa ka 3 ka miyembro sang NPA nga napatay sa engkwentro sa Canlaon City, ginkorek sang Philippine Army. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 11 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Mga kabombo, lito na kita sa detalye sa aton nga mga balita. Kaupod sa inyo mga tag-balita. Bombo Glory Fatal Shario. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino nagbilin sang 4 ka mapatay kag 60 ka pangapilason matapos gintay og sa magnitude 7 nga linog ang Abra kag kaiping nga maprobinsya kay nasang aga. Suno sa kay Department of Veteran Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. Santos report de Abalos ang 4 ka mga nagkaramatay ang gilakipan sang duha nagikan sa Benguet, isa nagikan sa Abra kay isa man ang nagikan sa Mountain Province. Suno kay Abalos sa mga apektado nga marehon ang gilakipan sa Region 1, 2 kag Cordillera Administrative Region o CONCAR. Santo sa data apektado sa pagtayog sang linog ang 15 ka mga probinsya, 15 man ka mga syudad, 280 ka mga banwa kag 6,756 ka mga barangay. Pilaman ka mga dalanon sa Abra ang hindi magyan samtanga. Mera sang power interruption sa Abra kag Benguet. Suno kay Abalos ini man mayo ang linya sang komunikasyon sa Region 1. Kami nagluntad nga landslide sa pila ka bahin sang CAR kag minor damages sa pila ka bahin sa rehiyon. Sa inisyal nga report, 29 ka mga dalan ang naguba sa CAR, 3 ka mataytay sa Abra ang naguba kasubong man sang 173 ka mga buildings sa private kag gobyerno ang nagkalugbuba bangod sa pagtayog sang linog. Sa 58 ka mga landslide sa ang reported kag 31 diri ang nagikan sa Abra. Para naman sa karon assessment sa mga otoridad sa lugar nga apektado sa pagtayog sang linog. 58 reported landslides, most of which occurred in Abra, with 31 reported landslides, 60 injured, and so far po, 4 po ang nabalita ang nasawian ng buhay, 4 deaths. Of these 4, 2 are in Benguet, 1 each in Abra, and 2 in Benguet, 1 in Abra. Ang kamay sa pagpahayag ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. sa report sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o CONFIVOX, ang linog ang una nga report nga magnitude 7.3 nga natabo kay na alas 8:43 ang takna sa aga kag ang sentro sa naminhana katungdan sang tayom sa Abra kag may kadalumon nga 17 kilometros. Nabatsagan man ang babaskog linog sa maraming lugar sa Luzon. Kalakip na ang Metro Manila. Suno kay Dr. Renato Solidum, Junior Officer in Charge
sa Phibox ginakabig nga ang natabo nga linog ang major earthquake kag ginalauman na epekto sini sa mga apektado nga lugar. Santo sa initial nga report sang nabaton sang Phibox, nabatsagan ang intensity 7 sa Buklok kag Manabo Abra kag Lauman. Ang mga halit sa mga pamalay, buildings kag Lauman man ang landslide sa mga nabukid nga lugar. Nanutisaran man sa Phibox nga nabatsagan ang intensity sa pila ka bahin sa Ilocos Sur. Nagaparayon man ang pag-checkar sa mga otoridad sa mga buildings ka mapamalay agod masiguro nga hilwaya ini nga mabalikan sa mga nag-evacuate nga mga residente. Mayra man sang reported nga hindi kinahangdan nga pagbalod sa coastal area sa La Union kag Ilocos. Kasunod sa linog apang ginatag ni Solidom, hindi tsunami ang natabo bagod ang tsunami ang matag-as nga pagbalod kasunod sang pag-alsa sang sea floor bangod sa paglinog. At exactly 8:43 this morning, a magnitude 7.0, initially rated at 7.3, occurred in Abra. And the depth of the earthquake was 17 kilometers, so not so deep, shallow. And because of the magnitude of the earthquake, we consider it as a major earthquake. Anything greater than 7 is a major earthquake, and we would expect significant effects of this event. Si Phibox Director Renato Solidom na-experiencean naman ni Bacolod City Lode si Congressman Greg Sataya ang linog samtang gina-interview ini sa Bomba Radio Bacolod via Zoom. Bagon sa kakusog sang linog, naglingin ang ulo sang kongresista apang wala man sang halit na nga natuga sa hotel nga iya ginatiniran. Okay, Bomberlin, dali gid lang ha kidog earthquake diri sa amon Makati area. Although Galinog, sir? Tayo nagalinog, no? But anyway, okay naman. Siguro mga 3-4 seconds kapag may ara kanido aftershock subong nga nabatigando sugawa, no? Si Bacolod City Lone District Representative Greg Gasataya. Samtang ginpahayag naman ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga likawan sini anay ang pagpadulong sa epektado nga lugar bangod santo sa eksperyensya sini bilang gobernador kag na-eksperyensyahan na sini sadtong bagyong Yolanda nga kun magpadulong gilayon ng mga national officers sa apektado nga lugar, ginagamo lamang nila ang trabaho sa mga local officials. So kay Marcos, isa sa ginakabalakan sini sa karon ang brownout bangod kinahanglan ini sa communications kag ini ang nakadepende sa power supply. Samtang nalantaw sini bangod sa rural areas man ang apektado sang linog, hindi problema sa karon ng kakulang sa supply sa tubig, kasuwang man sa supply sang pagkaon. Wala pa sa nabato ng opisina sang presidente sang report kung saan ang mabalik ang supply sang kuryente sa mga apektado nga lugar, bangod kinahanglan pa checkar ang mga tanan nga mga power lines agod nga masiguro nga hilway ang mga linya antes ibalik ang kuryente. Sunod sa presidente, nag-request naman ini sa mga telecommunications company nga ibalik na ang linya sang komunikasyon bangod importante sa tion sang kalamidad ang makaistoryahan na yung mga opisyales kag makahatag man sang update o kung development sa sitwasyon sa mga lugar nga apektado sang linog. Pagka ganito, ang lagi kong inaalala kaagad yung kuryente at saka yung tubig because that's always the immediate dahil yung kuryente kailangan sa communication and the communications, but the communications is dependent on the availability of the power supply. Ang report na nakukuha natin, nagtanong ako kasi generally rural area naman ito, so hindi siguro dapat maging problema ang water supply ng tao. Pati pagkain, dahil naman hindi naman iba naman ito sa bagyo. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ginpahayag na Bacolod City Lone District Representative Greg Sataya nga well-prepared, well-crafted, kag doable, kag realistic ang sona ni President Ferdinand Marcos Jr. nga naga-address sa basic problema sa mga Pilipino. Sa interview sa Bomba Radio, nagapati si Sataya nga klaro ang direksyon nga luyag usuyon sang Marcos administration bagod ginpatpat sining iya plano sa tagsa ka sektor halin sa ekonomiya, agriculture, health kag iban pa. Base sa eksperyensya ni Gasataya bilang kongresista, ang sona ni Marcos ang Lunes ang pinakabarasig nga natapos apang ini ang maunod. Ang priority legislation naman sa presidente amo ang luyag tutukan sa presidente nga mag-address sa iya nga mga plano. Bisan sino nga kongresista suno sa lawmaker ang sarang maka-author sang bill nga na-mention sa Chief Executive kag ini ay ga-refer sa natungdan nga komite. Ay ba naman nga na-mention sa presidente may existing na nga bill kag i-refile na lang sa 19th Congress. Kita mong pagpat-pat from the aspect of economy, from the aspect of agriculture, health, education, ang pangkabilugan, no, ang legislative executive direction, no. So mayo ang iyang pag presentar, klaro kayo ang iyang presentation in fairness to him, Bombard.
Ang kabahin sang pagpahayag ni Bacolod City Lone District Representative Greg Gasataya. Ginkalipay ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya nga nalakip ang creation sa economic zones sa mga plano ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. agud nga mas mapasanyog ang ekonomiya sang pungsod. Suwong nga 19th Congress, ginrefile ni Gasataya ang ginduso niya nga pagtukod sa Bacolod Special Economic Zone bangod na aprobahan na ini sang Kamara sa 18th Congress. Sunod diri nakapatigayon naman sang committee hearing sa Senado apang wala natapos bangod ginkulabos sang tiempo. Bangod sini ang hagna ang hindi na maglabay sa usual process sa lower house gani mas madasig ang approval sini kag ginauman nga maaprubahan ini sa karon. Mas manami naman suno kay Gasataya bangod na mention ini ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iyang State of the Nation address. Mas bentahan naman ang Bacolod sa kongresista bangod ba existing infrastructure na ang national government diri kaangay sa Bacolod Negros Economic Highway, may existing runway sa old airport nga ginapanag-iyahan sa gobyerno kag may duha ka pantalan sa syudad. Ang economic zone ang mahimo nga para sa manufacturing kaangay sang paghimo sang solar panels kag ini ang nahamtang sa nakalinlain nga bahin sang syudad. Kung matigayon ang economic zone, ini ang makahatag sang palangabuhian o kung jobs, bangod madamo ang iga-hire nga mga empleyado sang foreign-owned companies, may dugang nga income para sa ekonomiya kag magasaka ang real property taxes nga matipon sang city government. Ginaduso naman sini nga may yara sang Bacolod Economic Zone Authority nga amo ang magadumala sang economic zone sa baylo nga ipadalom ini sa Philippine Economic Zone Authority. Number one, palangabuhian, jobs, no? Job opportunities. Amo gid nakita naton bombardin dako gid ang impact sini, no? If we will realize now ang BPO naton dira sa Bacolod isa sa nagbuhi sang ekonomiya naton during the pandemic. Dako gid ang impact. So it's just like having that concept, no, ma-hire ang different foreign-owned companies sang maobra. Ang dugang nga pahayag ni Bacolod City Lone District Representative Greg Gasataya. Ginapaabot ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya nga makonsiderar na sa Department of Health ang pagtukod sa Bacolod Negros Heart and Kidney Center matapos na muno si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos ang pagbutang sa specialty hospital sa probinsya. Si Gasataya ang nag-file sang hagna para sa pagtukod sa Bacolod North Negros Heart and Kidney Center sa 18th Congress. Sa hagna kagin refile sang kongresista sang Hunyo 30 gindala sini ang Negros bagod nagapati ini nga hindi lang ini para sa Bacolod kundi para man sa bilog nga probinsya. Suno kay Gasataya, long overdue na ang specialty hospital sa Bagaca probinsyanan bangod tuman ini ka kinahanglan bagod sa karon kinahanglan pa sa mga pasyente nga magpadulong sa Metro Manila. Ang hagna kagin file sa 18th Congress apang wala natapos bagod sa pila ka marason apang bagod sa pronouncement ni Presidente Bongbong Marcos agapati si Gasataya nga magapasaka ini sa interes sang DOH nga ikonsiderar ang iyang ginaduso. Ini ang preparasyon man para sa Negros Island Region. Gani nagsignify naman ang mga kongresista nga ila suportaran ang hagna. Nabulahan nga sa karon mayara o kon may mga pasyente pa nagikan sa Negros Oriental nga gindala o kon ginadala sa Corazon Noxin Montalbano Memorial Regional Hospital. Gani para kay Gasataya, wala sa exclusivity ang hospital. Suno sa kongresista, mahal ang gastuhon sang isa ka pamilya kon kinahanglan dalon sa Metro Manila ang ilang pasyente gani maka o kon nagakadulaan ini sang interes nga magpabulong. Ginakabigman ni Gasataya nga personal para sa iya ang rason sa pagfile sa hagna bangod ang iiloy ang napatay bangod sa heart and kag kidney ailment sang mid-90s kung sa rin wala ini nadala sa Metro Manila bangod sa kakulang sang kwarta. Ang hagna nga iya nga gin-file ang refer na sa Committee on Health sa lower house sang Hulyo 26. Representante silang kalain-lain ng mga districts sa Negros nga magpirma man sila as author of the bill na establishing the Bacolod Negros Heart and Kidney Center. Although in-file ko ni siya last Congress but wala ni siya matapos for some reasons, no, sa DOH, no, but right now with the pronouncement of the President, I think this will spike the interest also of DOH nga mag-consider sa sining ginaduso nato nga mahagna Bombard. Ang dugang pagpahayag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya.
Nagapati si Bacolod City Councilor Renisito Novero nga hindi wise legislation sang Kamara kung hatagan nila sang atensyon ang ginaduso ni Negros Oriental Representative Arnulfo Teves nga kabigon ang ghosting sa relasyon bilang emotional violence. So kay Novero, nagapatunda ang ghosting nga wala na sang gana ang isa ka tawo sa isa ka persona. Apang wala sang penal clause ang House Bill nga ginaduso ni Teves gani hindi ini mangin punitive law kung mangin layi ini mangin useless ini. Sa bylaw mangin advice lang ini sa mga tao nga ang ghosting ang nagatugas ang emotional trauma sa isa ka tawo. Kung may penal clause ang hagna, mangin tuman ini kabudlay nga sa isang layi, bangod mabudlay ini pamatud-an. Mangin cruel law naman ini. Kung mangin special law ang hagna, bangod ang special law sa legal jurisdiction ang wala nagapili kung may intensyon o kung wala sang intensyon nga mag-commit sang crime. So diri mangin cruel ang layi, bangod mahimo nga mapatu-patuan ng isa ka tawo bisan hindi ini ang iya ka matuod nga intensyon, kaangay na gid lamang sang desisyon nga hindi mag-communicate. Kung mangin layi ini gina-impose sa isa ka tawo nga ini ang mag-reply gilayon. Ang temporaryo nga paglikaw sa partner ang peace o kon kalinong para sa iban apang iga-interpret ini sang layi bilang punishable intention. Sa personal nga pagpati ni Novero, hindi ini wise legislation para sa Kongreso bangod kun isulod ini sa anti-violence against women and their children, mangin discriminatory ini sa mga lalaki. Para sa konsehal, madamo ang dalagko nga problema sang pungsod nga dapat hatagan sang pagtamod sang Kamara sang sa ghosting sa relasyon. Kung imo-imuan ka lang sa bilanan, for example, nag-contact ka lang for whatever reason, there is no intent for malice after all. Wala load. Basta for whatever reason, nag-contact lang imo communication sa isa nimo romantic partner, and then all of a sudden, it can be construed as a criminal thing, no? Kung imo na nila punitive law. So, sa ako na nga pagtanaw, with all due respect kay Congressman Nieves, sa ako na nga pagtanaw, I don't think mangin maalam mo na sa hagna sa Kongreso sa Pilipinas. Si Bacolod City Councilor Renisito Novero. Nagpagwa sa reaksyon o correction ang Philippine Army angot sa ngalan sa isa sa 3 ka miyembro sa New People's Army nga napatay karungan sa engkwentro sa sitio na tuling sa Barangay Budlasan, Canao City, Negros Oriental kahapon sang aga. Kagabi ginpayag sang 62nd Infantry Battalion nga ang mabiktima Abusaday Cristina Colbe alias Chave, 40 anyos, Finance Officer sang Setter Negros 1, Ernie Colbe alias Freezy, 42 anyos, Vice Commanding Officer sa Section Guerrilla Unit sang Center Negros 1, kag Everly Key Colbe alias Kay o kon Kaye, 18 anyos, ordinaryo nga miyembro sang Center Negros 1. Apang kay sang aga gipayag ni 62nd Navy Commander Lieutenant Colonel William Pisasi nga hindi si Ernie Colbe ang napatay kundi si Roldan Montero nga may existing warrant of arrest na bago sa legal possession of firearms. Suno sa kay Pisasi, mahimata si Montero nga nagkumpirmar sa matuod nga identity sang napatay. Suno sa Army official Ana Rebelde ang nagpahayag nga si Ernie Colbe ang isa man sa manapatay bangod nakita niya sa encounter site apang pareho lang gali ang ilang itsura ni Montero kag mahimo nga nakapalagyo si Colbe. During encounter, parang nakita niya eh. So siguro kasama doon sa isang takbo. Yung namatay ay kamukha lang pala. Kay din. Pero itong si Ernie Colbe, nakita din doon? According sa parang nakita niya. So siguro isa yun sa nakatakbo siguro. Si 62nd Navy Commander Lieutenant Colonel William Pisase. Ginatumod pa sang Kabangkalan City Police Station kung sanday sino ang mga lalaki nga ginaaligar, nagabdak kag nag-hold up sa duha ka mga lalaki nga nagikan sa namatyan sa Banwa sang Kanduni kaina sang kaagahon. So kay Police Lieutenant Jomel Salarda, Deputy Chief sang Kabangkalan City Police Station, nakabaton sila sa impormasyon nga may ginabdak sa 7-Eleven sa Quezon Street, Barangay 1, Kabangkalan City pasado alas 2 kaina sang kaagahon. Sa investigasyon nga payag sang nakasaksi nga ginpasakay ang duha ka lalaki sa puting nga Toyota Innova kag nagpadulong sa norte nga direksyon. Apang alas 7:30 kaina sang aga, nag-report sa police station ang persona nga ginblatter bilang biktima sang abduction nga amo si Jo Marie Flores, 43 anyos, kag residente sang Puro Kamunsil, Barangay Sampinit, Syudad sang Bago. Dirig niya gintuan nga nagikan sila sa namatyan sa Kanduni antes nakaabot sa Kabangkalan. Pag-abot sa ilog, ginpapanaog man sila sa mga
abductors apang ginkuha ang ila kwarta nga nagabalor sang 80,000 pesos. So sa biktima wala sila sang permanente nga trabaho kundi remedyo general agad lamang gani hindi pa maathagos sa diin naghalin ang ila kwarta. So kay Flores masobra sa duha ka mga lalaki ang mga suspetsado. Sa karon may persons of interest na ang mga Kabangkalan City Police Station apang alang-alang pa ini nga ipahayag sa kahanginan. Alin sila to kuno sa namatyan tapos nangalin sila sa namatyan sa Kanduni and then after ito sakay sa ila paglabot nila to sa ilog gingbuyan naman sila pero gingkuan sila sang kwarta mga sa worth 80,000 plus nga amount sang kwarta and then pagkuha to pagpanaog ging papalakat naman sila kuno dayon then nag-report isa sang 7:30 AM. Si Police Lieutenant Jomel Salarda, ang Deputy Chief sa Kabangkalan City Police Station. Sa katapusan nga balita nagpadulong sa Bombo Radio ang konsumidor sa Bacolod City Water District Prime Water. Agod nga hingion sa water supplier nga tadungon ang classification sa iya water connection nagikan sa commercial padulong sa residential bagod tuman kadako ang diferensya sa iya ginabayaran nga wala man iya ginagamit. Suno kay Gemma Olvido pila na kabulan nga ginislan ang sang commercial ang type sang iya nga water connection sa balay bisan wala sila sang negosyo. Sunod diri 535.35 centavos ang iya ginabayaran sa uli nga bulan sa residential ang ilang water connection apang nagsaka ini sa 1,300 sang gin-classify na nga commercial. Nagkadto si Olvido sa customer service sa Prime Water kagin padulungan sa inspektor apang tubdob subong wala sa gyapon nagligwat sa residential ang classification sa iya connection sa tubig. Pila na ni kabulan ang komersyal ko mo. Di kay balik-balik man ko to sa ila. Permi ko to gareklamo. Gina-inspeksyon man nila to kami. Tisiling nila. O sige ma'am, lantawan mo lang kung mabalik na. Okay na. Tisiling ko sa iya, sir. Okay na sir. Inko, maluoy ka man. Inko, wala man ko ya income nga source. Inko, tisiling niya, o sige ma'am, lantawan mo. Ipagbabot sa bill ko. Ang man gihapon, komersyal man gihapon. Ang tagreklamo nga si Gemma Olvido batok sa Prime Water Basiwa. Ginatinguan pa sa Bombo Radio makuha ang sabat sa Water District Angot Direa. 30 minutos nang nakaligad sa takna alas 5 sa hapon mga kabombo at nanay panabalikan naton sa mga headlines. Magnitude 7 galinog nga nagtayog sa Abra kag kaiping nga mga probinsya kay nasang aga nagbilin sang 4 nga mga patay kag 60 ang pilason. Halit nga bilin sang mabaskog nga linog ginatipon pa sang mga ahensya sang gobyerno. DSWD Secretary Erwin Tulfo gilayon nga nagpadulong sa lugar. Bacolod City Londres si Congressman Greg Asataya naka-eksperyensya sa mabaskog nga linog samtang gina-interview sa Bombo Radio via Zoom. President Ferdinand Bongbong Marcos buwas pa magabisita sa apektado nga mga lugar agod hindi makadisturbo sa trabaho sa mga local officials. Bacolod Negros Heart and Kidney Center mahimo nga ikonsiderar sa DOS matapos namuno ni President Ferdinand Bongbong Marcos ang pagbutang sa specialty hospital sa mga probinsya. Ngalan sa isa sa tatlo ka miyembro sa NPA nga napatay sa engkwentro sa Canlaon City ginkorek sa Philippine Army. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 30 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon mga kabombo. Inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sa Bombo News and Views afternoon edition. Karang adlaw sang Miyerkules petsa 27 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Kag kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upo na pagpamati kag standby na sa masunod nga palatuntunan sa ang Bombo Report sa afternoon edition upo sa kay Bombo Dennis Rubica. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Kag sa aton sining Bombo News Analysis nga may tigulo, unang suna ni BBM. Unang suna sang presidente aton nga nabatian, mga matahom nga tinaga iya ginbuyan, madamo nga bisis nga siya ang ginpalakpakan, ilabi na sa mga punto nga paragid sa katawhan. Ekonomiya ang ringambitan. Kada presidente sa suna ini langin kaundan, ginaplastar kung paano ini masolusyonan, pagi sa suporta sa gobyerno sa mga katawhan. Ang subong nga suna nakaangkon sang kapormalan, plataforma di gobyerno seryoso nga ginplastar sa katawhan. Wala ka na sang pamuyayaw nga mabatian, hindi ka pariho kay digong, ginimo niya ini nga kinaandan. Mangunguma iya nga pagabudigan, barato nga buno kag pestisidyo sa gobyerno, sila ang suportahan. Kagagod makangkon sang katumanan, programa sa agraryo ang pagasugpunan.
Kagagod produkto sa mga mangunguma mapos ang pagdulong, mga dalan ang pagasimintuhon. Sa siling nga pamagi bilis ang ila produkto ang maganubo, masarangan na nga baklon sa mga pumuluyo. Ini pila lamang sa madamo niya nga gin pangako, kabay nga matuman kag hindi mapako, hindi kangay sa gin promisa sa aton sang nagligad, lain ang ekspektasyon kag lain man ang realidad. Ang ini nga panguna-una nga pananawan ang ipadala ni Rodrigo Infante sa Barangay Sumag, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Ano ang masaming nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naminaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may The Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalikan start na alas 5 sa hapon. Welcome kami ng pagpalakad sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Merkules, edisyon sa Platuntunan, petsa 27 sa bulan niya sa Hulyo. Kamusta na kamo ngayong hapon sa ating mga suki, sa ating mga kabumbo, sa ating mga tagparamati, sa 61 ka mga barangay sa sulad sa Bacolod, of course mga kabumbo man ato ko sa mga banwa sa sulad sa Kabusan sa atong siniyang probinsya. Mga nakatutok live sa atong sa FB kay YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di man sa bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Ilan na makita anong batay natin pagpapalagan sila nga po siya Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Masako-sako na ang palibot na sulat sa Bacolod. Magkutok-kutok natin si Madalanon. Dagsa na aton makaturan sa aton sila nga mga merkado. Ingaga balaklo no pala niya po nun limusan niya po nun sagsa nila ka mga panimalay. Inong puli na sa aton sila mga trabahante. Welcome na din pagpalagan siya Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Mga amoni oras po daw mapaang-paang pagyapon ng ang atong sininga palibot. Masanag-sanag pa ang silak ni Haring Araw. Kaupo nyo tagsa diri kahapon, Bombo Dennis Rubica. Nung mabalita nga ito, nagpatang mabalita nga inyo bantayan mga kibanan sa atong si mga nagapaunay ang mabalita lokal sa isa kasemana nga birada si mga operasyon sa atong sinikapulisan sa Western Visayas na nakatipon sa kapin 12.5 million pesos nga balorya sang Cebu nga na-recover sa Bugos nga Region 6. Inibase sa data nga ginapagawa karon sa aton sini
Police Regional Office 6 mga kibanan. Kampanya batok illegal nga droga. Sa balita iya sa palibot sang pungsod mga kibanan, padayon ko rin ginimo ang assessment sa ato si National Government of course sa ato nga mga lokal nga panguluhan sa Region 1, Region 2, nga napektuhan sa mabasko nga pagtayog, basko nga linog kay nasangaga. Kadamo sa mga infrastructure project nga report nga nagkalahalitan, mga dalan, taytay, kay iban pa mga building, nga nagkalaguba sining mabasko nga linog, 7.1 magnitude, nga nag-igos specialmente ito sa may probinsya sang Abra, sa Viga, specialmente sa mga lugar sa Region 1 kag Region 2. Way pa man kuno sing kuana, sing way pa man sing deklarasyon nga national state of calamity sining mga lugar mga kibanan. Pati may mga immediate na mga pagbulig kag responde gikan sa national government sa sining mga malala nga napektuhan sining babaskog nga linog. Kag sa balita natong gikan sa luwas ang pungsod, US President Joe Biden kag Chinese President Xi Jinping, mag-istoryahanay sa piyak sang tensyon sa magtimbang nga nasyon, angot niya sa isyo sa bahin niya sang Taiwan. Sa muna mga balita nga ito, ni Balon balita nga ito, balita nga ito, tutukan sining hapon, pagpakalagad siya para tutunan, Bombo Reports Afternoon Edition. 43 minutos na nakaligad yung stock na ang last 5 sa hapon. Tisingan tabi mo kwatas pilaton ka mga station. Balikan nato na pilak mga station. Ito yung sa area sang Luzon. Bombo, Radio Bigan. Dagupan yung mga lugar. Especially ang Abragel. Terrible mo yung pinakalalagi ng halitan sining mabasko galino. Kaya so far sa pinaka-latest, 4 na ang kumpirmado ng kalamatay. Mga 60 na ang wounded, ini base sa pinakuling report nga nabaton ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. Si amo ning pinakalatest si karon nga report nga nabaton sa sining mga casualty kag wounded sining mabasko galinog pratikamente nga nag-igo dito sa may Abra, kay na lamang gid sang aga mga kaibigan. So sa report naging sumiter ni Interior Secretary Abalos sa kay Presidente Bongbong Marcos, duwa kuno ang fatalities ang gikan sa Benguet, isa sa Abra kag isa man sa Mountain Province. Sila ito yung mga sigawin pa magyapon ng assessment, posible madugangan pa, pwede lang, ining number of fatalities kag number of injured kay mga 60 na ang reported nga nagkala injured. Mga ganun makabanang kay ining pag-igo kay na singaga, kay pag-igo sining linog, masanag na, ulo adlaw na bala. Damo na mga tawo naton, damo na pumula naton nga sa gwa, sa ila puluyan. Kag sinaton ti mahpos bala mag-iskapo kay masanag na yung palibot. Amo lang manakuan, amo lang medyo bulubintakay kung nabutang sa bikagahon, nga alos ng tanan, arasulod sang tagsa puluyan, mas-masi bala, kung damo nga nagkala-damage, so may damo sa mga balay man nagkala-damage mo, may nagkala-rumpag, may naghilay, may nagtakilid, nga mga balay, may mga porsyon sa mga building nga nagkala-wasak, nagkala-tupa sa mga auto, sa mga salakyan, may mga daan ng kablokod sa Bigan, Ilocos, Ilocosur, damo da sa mga daan ng mga building, mga edifisyo bala, during Spanish time pa, mga balay dira, kadalag ko nga mga during Spanish kwan pa time, abit ang pila ni ka-century. Tinsa mo ni kabaskugon sa linog, nagminyar gid mga kabnay, may mga report nga mga landslide sa pila iya ka mga area. Sunog ani sa report ng DLG, may ara sa nabaton nga may ara sang mga 58 areas nga reported nga may mga landslide. Dito yung nga bahay niya sa Region 1 kag Region 2 mga kaibanan. So sinaton ongoing pa ron assessment sa nga nanoy tuway nga mga lokal nga mga areas. Kay ang boss legi ng affected mo ng Region 1, Region 2, Cordillera Administrative Region o CONCAR,
nga nilaipan sing 15 ka mga probinsya, no? 15 ka mga syudad, dalag ka mga syudad, kag 218 ka mga municipalities, no? Nga ginabuusan 6,756 ka mga kabarangayan. Sa naton may mga report na nga mga damages sa mga importante nga mga infrastructure, labi ta mga taytay, dalan, mga highway bala, ng mga taytay nga nagangot sa pilaya ka mga banwa kay syudad, nga ti importante ni nga mga nga mga infrastructure para iya sa transportation. Siguro may mga reported na. Pero so far ti sa bahin sang supply si kurente, so far initial hindi pa man lala, hindi pa man sila nga severe gid no ang epekto sa bahin sa supply sang kurente. Kita mo man pinaka-importante mo kung may angay sining calamity, importante hindi mapektuhan sang lala ang supply sang kuryente kag supply sang tubig. Ginapa order pa din karon nga dapat ini mga basic commodities mga nagapanguna nga balaklon, kita base ibala magtalalaas ng presyo sa masunod nga adlaw, kay kung may mga taytay nga nagkalaguba, may mga taytay nga unpassable, di mapektuhan ang flow sang supply sang mga produkto. Di kung wise ang supply sa mga produkto, base ibala magkaubusan, kag magsaka ang presyo, mga kaibigan. So, kaunta sa linya, si Bombo Joanna, sang Bombo Radio Dagupan. Sa kabilang linya, si Bombo Joanna ng Bombo Radio Dagupan. Alamin natin yung pinakalitis dyan. Bombo Joanna, magandang hapon po. Come in. Itinaas na ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Office Region 1 sa red alert status ang buong Riyong 1 matapos naman na maita ang magnitude 7.3 na lindol. Sinabas nga na advisory na ng naturang tanggapan ay nabisuhan na nila ang mga local agencies sa rehiyon na magsagawa naman ng monitoring sa kanilang area of responsibility at hindi ng pagdalo sa mga emergency meetings. At mga kabombo dito sa lalawigan naman ng Pangasinan ay sa kabila na malakas na at mayroong katagalang lindol na naranasan naman dito sa lungsod ng Dagupan at maging sa lalawigan ng Pangasinan ay nagpapasalamat naman ang hatay ng Pangasinan Disaster Risk Reduction and Management Office na wala silang natanggap na report mula naman sa mga LGUs na lubhang na apektuhan. At ayon naman ayon kay Ron de la Castillo, ang EOC Director ng Pangasinan PDRRMO, sa naranasan naman na 3 to 5 intensities na naramdaman sa lalawigan ng Pangasinan ay walang reported case na naiparating sa kanilang himpilan na talagang nagkaroon ng matinding pinsala maliban na lang sa small cracks na naitala sa mga gusali. At kung pagbabasehan naman ng datos ng PHIVOLT, average nito ay nasa 20 na naitalang lindol araw-araw na hindi gaanong naramdaman dito naman sa lalawigan ng Pangasinan at tinatayang nasa 2 to 3 ang lindol naman na naranasan at sa ngayon ay may kukonsiderang pinakamalakas. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Dagupan. Ito si Bombo Joanna Altising nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Salamat Bombo Joanna Altisini sa Bombo Radio Dagupan. Medyo hindi man kita bulubaskog ang ilang ang ilang nabatsagan. Kahit ito mga 3 to 5 magnitude lang to. So far sa probinsya sa Pangasinan, wala sa mga major damages nga natugay ni nga sambit nga linog mga kabinan. Ang ginatutugay nato ko na especially ito sa sa Abra, kay Abra, Cordillera, morning mga region, Region 1, Region 2, musiling ka Region 1 ti Northern Luzon, aradang Sabigan, mga Ilocos area, Ilocos Norte, Ilocos Sur, amo ning mga area, amo ning kwan ang Region 1, amo ning teritoryo sa pamilya Marcos, aradang Ilocos mo, so Region 1 ilang teritoryo, ang Region 2 ti supunanay mo na sila dara, then sa Carp mga kabinan, so dirigid ang mostly ang affected, sa Benguet, ganito may mga labot pa to, ang Bulabaskog pro Sinaton. So far, wise may report ang tsunami. Kay Kaginas, nga
pagbatsag sa Baskog Linog ang pila ka mga munisipalidad nga ra sa coastal area, mga barangay sa coastal area, porque may dito sa mga areas ng Vigan, sa Ilocos, no, dogin pa gin pa safety, gin pa layo sa dagat kay medyo may gamay na nga pagbulyada sa tubig, sa igad sa dagat po hindi sila nga kuan ginabi nga daw delikado gid, ang delikado sa bilang paglinog, gulpi lang maghunas, magdako ang hunas sa dagat ng amater ibinit bla nagkulpa ang tubig na amo nang pinakadelikado, no, kay ang balik sing tubig sina terrible, no, provide sila sing do mo ginang nga instansya nga senaryo nga amater of after sa nga linog 1 minute 2 minute nagulpi lang nagkulpa nang nagubas bla kundi natural man iya nga kung may area nga do kalapad giman sa hunas, may areas ba iba nga bisan na sa lapit liyang tubig sa hunasan, no? Nagkulpi lang nga maghunos ang tubig palawod, amo nang balantayan kay pagbalik sina amo na tawag nga tsunami. Pero sa bagay tikina way sa akay ni Sir protegin pa alarma ang mga residente na lapit sa sentro sinasabit Linog, especially dito sa mga coastal areas sa Region 1 kag Region 2. So far, until na duwa reported nga may ara sa tsunami nga nagaluntad mga kabinan. May mga damo pa, mga aftershocks nga kalabatsagan nga sila tonti ang siling kumailon di kinambal naton nga adlaw masanag na tabo ini sabit nga linog. Kasi naton ang damo ara sa guwa sa open area kasi naton ti madali lamang kakadto sa safe nga lugar kay ti masanag na mo, no? Mga kaibigan, no? Ang iba na man to sa mga building, gistar patis makahapos sila mag-eskapo kasi naton masanag ng palibot. Pero kung mga kagahon na nang katulog kay blama murag-muragan ka, terrible ni imo sini nga kulba mga kaibigan, pagabay pa ining 4 nga reported fatalities, hindi na madugangan pa. Mag-steady pulso lang sa dira nga area, no? Kay para hindi na magdako pang casualty naton despite sining damo nga mga infrastructure project nga sa naton nagkala afektuhan, no? Mga dalang kag taytay nga nagkala damage sa sinimo Baskog Linog dumay sa una to tong natabo bla sa Gihulngan sa Negros Oriental, no? Dumamo gini mga taytay nagkala kakas iya sini nga puno, may mga porsyon nga nagsaka, may mga porsyon nga nag-us-us, may mga landslide nga nagluluntad, may mga cracks dalan, may mga balay nga nagkala takilid, nagkala usmod, may mga porsyon sa building nga naglakakas, nagkala hunlak ang mga dalagko nga parte sa nga mga building. Nga nagtulupa ito ibang ganito may lang kayo maglatupaan ito masalakyan lang itong mga nagkala-igo mga kaibinan. So sila taon going pa karoon sa assessment sa ato sining national government kaupor sa mga local government sining mga LGUs, mga riyon, probinsya nga apektado sining mabaskog yang Linog gina singaga. Si Presidente BBM, no? Daway pa sa announcement nga kung saan og isa makadto pero initial lang sa announcement niya as of today hindi siya na magkadto dito sa area. Probably guro ti basi mag 2 days after, no? Pwede siya magkabisita na makapadulong sining mga lugar nga sinito malala nga na afektuhan mga kaibigan. So, para si Mentete, mabisita yun siguro kay Region 1, iyan na teritoryo mo. Ilocos Region, Region 1, ilan na teritoryo mo kaibigan. Probably bistahan niya gini. Of course, sa Region 2, sa Cordillera Administrative Region mga kaibigan. Para may buluhan, matanaw ang kaimtangan sa mga pumuluyo. Of course, pang pinaka-kainlanon nga ayuda from the national government pagkaimantigi ka sa Department of Social Welfare and Development, no? Si
DSWD Secretary Senador Rafi Tulfo. Ganito nag-fly out niya galiyon mo. Padulong sa mga area niyo nga nagkalahalitan to assess sang sitwasyon kag kung ano ang immediate nga mahatag nga bulig sang DSWD no pagi sa ila sining mga local counterpart man sa mga syudad sa probinsya. Bagay nga ito nga DSWD maaaring iblang in pack bala ang relief supply ang nabutang na sa karton every family da kumpleto ng unod sinada especially mga kailanon, personal hygiene kit no kag iban pack of course yung mga balay ito nagalaguba dapat kini may mga temporary shelter sa anay kag of course no sa naton timo ni kailan gid ang flow sang basic supply sang pagka commodities particularly sa mga pagkaon dapat hindi kini maapektuhan para di magtaas ang presyo sang sining mga nagapanguna nga balaklon no particularly mga pagkaon nga man pinaka-basic gid kailangan sa ato sa mga katuran especially during may kalamidad kaya ginakuan ko dan sa buong kay base kun in the next 2 days base bala bag kaya may kuan pa ta sa buong inapabot nga LPA base bala dito sa Region 1 kag Region 2 base maapektuhan sin sa LPA sa wala nga tiyempo maapektuhan man ang mga pagbatigayon sa mga relief operation. Amo nang ginabantayan magkaroon sa aton sining matibad ang weather para mangintay uyon man niya ang anuman nga mga rehabilitation kag pagpadala sa mga bulig sining mga lugar nga napakituan sining linog kaina iyasang aga. Bantayan nyo karon sa News Center update dogang nga mga balita sinasabit ang kalamidad so far sa nato na 4 ang kumpirmado nga patay kag 60 ang nagkalapilasan. Sining mabaskog nga linog to iya sa Region 1, Region 2, Cordillera kag amo ning mga area sa car nga naapektuhan sing mabaskog nga pagtayog. Lahat ng panahon standby na News Center sa atong Bombo Network News. Makaligad lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka Gandang gabi, Pilipinas. Sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Hulyo 27, 2022 sa ulo ng ating mga balita.
Nasa 4 na ang nasawi at nasa mahigit 6 na po ang sugatan sa malakas na lindol na tumama sa lalawigan ng Abra. Tinanpang mga lugar sa Luzon. Ilang kalsada naman hindi na madaanan dahil sa landslides. Samantala, ang Pangulong Marcos bibisita rin sa mapektado ng 7.0 magnitude na lindol. Yung mga pagkain daw tiniyak sa sapat daw para sa mga evacuees. Ang bansang China naman handang magpaabot ng humanitarian assistance sa mga lugar sa Pilipinas matapos ang pinsalang iniwan ng magnitude 7 earthquake. Samantala, sa ibang balita naman, mga detalye sa pagpapatupad ang controversial na mandatory ROTC. Nais munang malaman daw ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte bago naman ang implementasyon. Nasa 3.6 milyong Moderna COVID-19 vaccine doses naman na binili ng pribadong sektor nagpasuna. Mahigit 600,000 naman na AstraZeneca doses nakatakda ring mag-expire sa araw po yan ng linggo. Samantala sa ating international news, ang China nagbanta ng serious consequence kapag matuloy ang planong pagbisita ng mataas na opisyal ng Amerika patungo naman ng Taiwan. At sa sports news naman, ang NBA magluluwag na sa bagong season. Hindi na magiging mandatoryo ang COVID-19 vaccine para sa mga manlalaro. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, kay Star Nation, 4 na ang natalang patay, 1 ang patay, sinasawi naman sa lindol doon sa Abra matapos tumama ang magnitude 7.0 na lindol. Ayon kay Police Colonel Mali Kula, ang Provincial Director ng Abra Police, isang 23 anyos na babae mula sa Banggid ang nasawi. Habang mahigit naman 50 o nasa 54 na mga individual ang nasaktan sa malakas na turang pagyanig. Maliban dito, may 4 na tulay din ang partially damaged sa ngayon at 4 na munisipalidad ang isolated. Samantala, walang supply pa rin ng kuryente sa buong probinsya ng Abra. Abangan mamaya, meron tayong direktang pag-ulat doon po naman sa Ground Zero. Samantala, tuloy-tuloy din ang isinasagawa ngayong pagpapanumbalik ng supply ng kuryente sa may northern part yan ng Luzon na naapektuhan ng tumamang 7.3 magnitude na lindol. Ayon kay Department of Energy Secretary Rafael Lutilla, isinasagawa na ang restoration works ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa may Baknotan, Bulala 69 kilovolt line doon sa may La Union. Ito ay makalipas ngang pinsala ang transmission line na nagresulta ng power interruption sa mga lugar na sinusuplayan ng La Union Electric Cooperative. Ilan pang mga lugar sa Abra, Benguet at doon sa lalawigan ng Pangasinan at maging sa Tarlac ang nakaranas ng power interruption, subalit agad naman nang naibalik ang supply ng kuryente. Sa bahagi naman ng Tinglayan, Kalinga at sa may Cervantes at Quirino, Ilocos Sur ay nakaranas din ng power interruptions. Nagpapatuloy naman ngayon ang pagsasaayos sa nasirang 69 kilovolt line ng Central Pangasinan Electric Cooperative na nakaapekto naman sa supply ng kuryente sa bayan ng Malasiki, Bayambang, Basista at sa Bautista. Samantala, ang mga transmission lines naman at facilities dito sa Metro Manila ay hindi naapektuhan sa kabila ng naramdaman ding lindol sa NCR at iba pang parte ng Luzon. Mamaya kukuha tayo ng direktang pag-ulat doon mismo sa lalawigan ng Abra, kaugnay pa rin ang epekto at kung gaano kahirap ang pagtungo sa naturang lugar matapos maging sentro ng napakalakas na lindol kanina naman umaga. Samantala pa rin, nakhanda ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na tulungan ang mga local government units na apektado ng malakas na lindol sa Luzon kaninang umaga. Sinabi ng Department of National Defense Officer in Charge Undersecretary Jose Faustino Jr. nakahanda naman kasi ang 200 million pesos na Quick Response Fund ng ahensya sakaling kakailangan ito ng mga lokal na pamalaan, partikular na sa lalawigan ng Abra. Sa ngayon, nag-aantay na lamang sila ng abiso mula mismo sa mga local government units para naman sa pagproseso nito. Nagpapatuloy naman ang sinasagawang assessment ng NDRRMC hinggil sa nangyaring magnitude 7 na lindol doon sa Abra. Pinangunahan ito ni Undersecretary Faustino at Undersecretary at OCD Ricardo Halad, ang Executive Director.
Una rito ay dumalo rin si Executive Secretary Vic Rodriguez pero din naman ay umalis kaagad at kaugnay pa rin ng pag-asikaso naman sa mga pangyayari sa mga tinamaan ng lindol. Samantala, madako tayo dyan sa lalawigan ng Abra. Kaugnay pa rin ang pagtutok natin sa epekto nitong napakalakas ng lindol at direkta doon sa tinaguriang Ground Zero si Bombo Mark Joshua Cabasan. Bombo Mark, kumusta ngayon yung mga lugar na dinaanan nyo patungo naman dyan sa Abra, Bombo Mark? Nandito kami ngayon sa probinsya ng Abra at personal na nagtungo si DSWD Secretary Erwin Tulfo dito sa probinsya ng Abra para tignan ang sitwasyon ng mga tao dito matapos ang lakas na paglindol kaninang umaga. Maglalabas din ng cash aid na 10 milyon ang DSWD bilang pagtulong sa mga tinamaan ng malakas na paglindol. Pinagyan din ng tulong na 10,000 pesos ang mga nasiraan ng bahay dahil sa lindol. Isa sa mga ginawa niya ay ang pagbisita sa mga nasugatan sa kasagsagan ng lindol. Kinausap mismo ng kalihim ang mga nasugatan at nangako ito na bibigyan niya ito ng tulong. Sa kasamaang palad, merong isang namatay dito sa Abra. Ang namatay ay isang babae na sa Zone 5 matapos itong madaganan ng kanilang bahay, Bombo Elmar, sa bayan ng Lagamilang kung saan nagsentro ang lindol. Nakausap natin si Mayor Ruby Villamor at sinabi na to na kahit doon nagsentro ang lindol ay walang napuruhan at may mga ibang nasugatan at meron ding mga infrastruktura na partially damaged at napayuhan ang mga may bahay na nasila na manatili muna sa plaza at nabigyan na ng paunang tulong. Dito naman sa bayan ng Bangged, sa panayam natin kanina kay Mayor Villa Valera, meron ng 300 milyon ng initial cost of damage sa mga nasilang infrastruktura at ang mga iba, yung mga madaming pamilya, yung mga nasa likod ko, Bombo Elmar, ay nailikat na dahil ang mga ito ay nasira ang kanilang mga bahay, Bombo Elmar. Dito sa pagtungo ng Bombo Radio, dito sa probinsya ng Abra ay may mga kalsada na maraming mga malalaking bato sa may gitna, pero dahil na rin sa mga tulong-tulong na mga tao sa mga DPWH, agad naman itong napunta sa may gilid at passable naman yung mga ibang mga daanan at base na din sa interview natin na kanina, Bombo Elmar, kay Vice Governor Joy Bernos, nasabi niya na may 7 na mga isolated na bayan dito at ngayon ay patuloy pa rin ang pakikiugnayan sa mga tao doon, yung mga mayors, para mabigyan ng tulong agad, Bombo Elmar. Okay. So, Bombo Mark, passable naman pala, no? Mula doon sa Ilocos Sur, papunta dyan sa Abra. I'm just curious, siguro, mga listeners natin, gaano kalayo yung lugar ng Ilocos Sur, yung tulad dyan, Vigan City, ilang oras ang biyahe, mga more or less ilang kilometro yan, papunta dyan sa Abra, at least nakalusot kayo papunta sa turang lugar, Bombo Mark. May mga daanan na, Bombo Elmar, na parang isa lang, sa may boundary ng San Quintin at San Quintin, saka yung isang bayan doon kanina, sa Pidigan at sa San Quintin, one way lang siya kasi meron yung parang gumuho doon na kalsada, pero binigyan naman ng, or nalagyan na din naman ng warning sign ng mga otoridad. Yung biyahe dito, Bombo Elmar, from Vigan to Abra, mga abutin ng 1 oras at 30 minuto, Bombo Elmar. Alright, nakikita ko sa likod mo, ito yung mga evacuation, hindi mo na sila pinabalik doon sa kanilang mga tahanan? Ganun ba, Bombo Mark? Tama ka dyan, Bombo Elmar, kasi may yung mga nandito sa likuran ko ay yung mga may bahay na partially damaged. Yung iba, talagang dito kanina madaming tao, pila-pila na parang pumila sa mga pagkain at saka tubig ng binigay ng local government unit. Pati itong provincial capital, saka itong munisipyo ng Bangged Abra, Bombo Elmar, ay hindi na din na pwedeng pasukan muna kasi meron ding tama or may damage siya. Kaya pati yung mayor dito, Bombo Elmar, ay nagtakot na pumasok and restricted muna yung mga area. And dito sa may sentro, gaya ng isang kainan dyan, dalawang kainan actually, Bombo Elmar, ay talagang nasira din yung mga salamin
yung mga parang may debris na talagang na hulog sa mga kainan dito sa sentro, dito sa Bangged, Abra, Bombo Elmar. Okay, nababanggit mo kanina, nakapanayam nyo ang Mayor Valera at Vice Mayor. Kumusta yung elektrisidad dyan? Supply ng tubig, Bombo Mark, anong napansin nyo dyan? At pati sa report ng mga LGUs? Iyon ang problema, Bombo Elmar, kasi gumagamit lang sila dito. Since nung nag-start na yung lindol, bale nawalan na yung power ng kuryente dito. Yung iba talagang makikita natin yung mga sitwasyon, talagang nag-charge sila sa may nag-provide lang ng LGU ng mga generator para makapag-charge yung mga iba para makontak nila yung pamilya nila, Bombo Elmar. So dito kanina talagang nakita natin mayroong mga hotel. Actually isang malaking hotel, 4-story, may 3-story kanina na parang agri-supply na talagang kumuho na, Bombo Elmar, dito sa probinsya ng Abra. And ongoing pa yung assessment ng provincial government sa opisina ng PDRMO para malaman kung ano pa yung mga damage na mga infrastruktura at kung may additional na casualty pa, Bombo Elmar. Okay, sa initial nyong paglilibot dyan, initially talagang may mga lugmok dyan ng mga bahay, mga infrastruktura na talagang winash out, sinira. Kasi yung kinalalagyan nyo, yung pinakasentro ng malakas na lindol dyan, Bombo Mark. How's that? Yes, Bombo Elmar, pala nagpunta kami sa mga iba't ibang bayan dito. Ang pinaka-grabe ay dito sa Bangged. Although kahit sa Lagamilang, yung pinaka-sentro, sa Lagamilang kasi, Bombo Elmar, ay hindi masyadong madami yung infrastruktura. At kanina takot na takot din yung mayor doon kasi after parang nag-i-interview kami, ay biglang lumindol mga pasado alas 3 yun. Ayun pala ay another earthquake or lindol, Bombo Elmar, na nangyari sa Bukay, dito rin, sa probinsya ng Abra, na magnitude of 5.4. So, yung mga building lang, yung 3 building na nasabi kanina, yun lang yung talagang nawasak. Kung titignan natin na Bombo Elmar yung mga ibang nakuha natin mga picture, bale, kung yung 3rd floor, or yung 3-story, naging 2-story na lang. Kasi yung baba, talagang wala na. Meron din yung isang bahay dito sa Bangged, Bombo Elmar. Bale, ito ay 3-story to. Nataganan yung 5 sasakyan. At pati yung buong bahay ay sa 1st floor, talagang halos hindi na makita dahil sa lakas ng lindol, Bombo Elmar. So wala namang nasaktan doon. Yung live lang kanina na umiiyak, yung may-ari ng bahay na sinasabi na matagal na pinag-ipunan ng mga magulang, halos pundaryon ng buong buhay nila, yung 5 sasakyan at saka malaking bahay nila ay naglaho lang dahil sa malakas na lindol, Bombo Elmar. Talaga nakakaawa, itong mga biglaang pangyayari dyan na hindi mo talaga ma-predict, walang warning, So, ganyan talaga itong lindol, itong nature na ito. Ang aking co-anchor si Bombo Everly, may tanong din dyan sa Abra. Go ahead, Bombo Ever. Yes, Bombo Mark, ito bang mga munisipalidad, lahat ng syudad dyan ang affected nitong pagtama ng lindol? Dahil nakikinig ngayon yung ating mga kababayan na nais ding magpaabot ng tulong at sakali ba posible na maipadala itong mga disaster risk, yung mga relief operations dyan sa mga lugar na yan, Bombo Mark? Yes, pwede din, Bombo Everly, kasi nasabi kanina ni Vice Governor Joy Bernos na meron nang parang nag-promise na pupunta dito na magbigay ng tulong. Kasi ang sinabi niya, ang kailangan talaga dito sa Abra ay tubig at pagkain, Bombo Everly. Okay, bago kayo magpatuloy, Bombo Mark, yung panayam nyo kanina kay Mayor Valera Bayan, Vice Mayor, at kay Secretary, Tulfo. O pakinggan nga natin, Bombo Mark. Ito yung panayam nyo kanina dyan. So ma'am, naka-ready po yung Ilocos. Sabi, kagaya mo, pati yung pagkain, sila ho po na nag-provide. Alam ko ang LGU po ang first responders natin, so they're doing the job. And it looks like naka-ready po sila. Come to think of it, earthquake ko, hindi natin ipipredict yung kagaya ng bagyo. Pero naka-ready po sila, you see that? So, kanina, narinig din naman yung briefing po ng Vice Mayor natin ng Bigan. Sinasabi niya, more structural, which is true. Tingnan mo, isa yung casualty, malungkot, pero very minimal yung aking na injuries
10 lang so far. Sana wag na madagdagan. Sabi sabihin, nakahanda talaga ang probinsya. Ay Kaligtas tayo amin apo, ada kami tatpa, madama si relief operation dito yung plaza. Si Bangged, apo. Ada may isang casualty. Okay. Bombo Mark, ang tanong ko pa, no, sa report natin nga tanggap kayo ng impormasyon mula sa Feebox, mula kaninang pasado alas 4 ng hapon, umaabot na sa halos 300 yung mga aftershocks na kanilang nairehistro ng mga instrumento ng Feebox. Diyan sa Abra, malalakas ba ang inyong naramdaman dyan ng mga aftershocks, Bombo Mark? Sobrang lakas sa Bombo Elmar na sabi kanina na Vice Governor nung July 16, 1990, yung itong malakas na paglindol din ay hindi gaano kalakas yung mga aftershock na mga naramdaman. Pero dito sa itong nangyaring lindol, kaninang umaga ay sunod-sunod, madami, hindi na mapilang, halos every after 15 minutes. Bombo Elmar ay merong mga aftershock na nangyari. Kanina sa Lagangilang yung last na parang naramdaman namin, yung talagang building, yung mismong court, ay gumagalaw. Bombo Elmar, talagang nakakatakot dito sa probinsya ng Abra yung mga nangyaring aftershock, Bombo Elmar. Bombo Mark, anong plano sa paggabi, pagdilim ng mga tao dyan? Kasi inaasahan ng Feebox sa tuloy-tuloy itong mga aftershock. Sabi mo nga talagang natotrauma yung tao, nakakatakot. So paano ang plano ngayong gabi, Bombo Mark? Yes, yung mga ibang local government unit, Bombo Elmar, ay gumawa na ng paraan. Like for example, dito sa Mailikuran ko, ang nasabi kanina ni Mayor Valera ay magluluto na lang ng mga pagkain na para sa lahat ng mga 100 plus na mga evacuees dito. Kasi ang mahirap dito, Bombo Elmar, ay umuulan. So imbes na nandyan sila sa labas na nakaupo or lagyan na lang din, dito pa sa mismong kabot. Ang problema, Bombo Elmar, ay baka kay malakas pa na susunod na mga aftershock, kaya matatakot din yung mga tao. Gaya kanina doon sa Lagangilang, talagang gumagalaw ay yung kabod court sa lakas ng aftershock and nagsitakbuhan ulit yung mga tao. Dito, so far, sa pagpay natin dito, Bombo Elmar, wala pa tayong naramdaman na aftershock at sana wala na kasi talagang nakakatakot, Bombo Elmar. Grabe, tapos umuulan pa. Yung mga nasa likod mo na mga tent ba to, yung kulay orange ba to, mga makeshift, bawat pamilya dyan, tigisa sila dyan, Bombo Mark? Yes, Bombo Elmar, yun yung ginawang paraan ng local government unit and even the provincial government of Abra para mabigyan ng mga pansamantalang tahanan o matutulugan yung mga evacuees. Ang kawawa dito, Bombo Elmar, ay yung sa part ng Abra Hospital. Bale, ito ay parang nilabas kanina yung mga pasyente dahil sa malakas na paglindol. Kahit yung sa Ilocosur, mayroon din parang report, Bombo Elmar, na talagang linabas lahat ng mga district hospital ay linabas yung mga pasyente dahil takot na yung mga nurse doon at mga pasyente na mag-stay pa sa loob dahil sa lakas ng mga aftershock, Bombo Elmar. Talaga naman, So ang tawag pala itong mga tinanim, modular tents pala ang tawag dito. Anyway, maraming salamat sa impormasyon na yan na napakalaga naming malaman, lalo sa ating mga viewers, listeners. Ingat kayo dyan, Bombo Mark, at God bless sa ating mga kababayan dyan sa Abra na tinamaan itong kalamidad. Maraming salamat. Ingat kayo, Bombo Mark. Mula dito sa probinsya ng Abra para sa Bombo Network News. Ito, si Bombo Mark Iswa Kabasan, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, undisputed number 1 sa probinsya ng Ilocosur. Basta radyo, Bombo. Mula dyan sa ground zero ng malakas na lindol sa lalawigan ng Abra, madako tayo sa Palasyo ng Malacañang. Nag-ulat na rin sa bayan ang Pangulong Marcos at meron siya mga datos na karating sa kanya at handa rin siya na magtungo kung sakasakali dyan po naman sa mga apektadong lugar nitong kalamidad. May detalye pa si Bombo Dennis Samito. Pinaplano na, Bombo Elmar, mga kabombo, ang pagbisita ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. doon sa mga lugar na nasalanta ng 7.0 magnitude na lindol nitong umaga lamang. At ayon mismo sa Pangulo na biglaang humarap kanina sa Malacañang Press Corps ay may mga ikinukonsidera lamang silang bagay sapagkat sabi niya kung agad-agad na magtutungo sila doon sa mismong
area na nasalanta nitong 7.0 magnitude na lindol, baka ma-divert yung atensyon ng tao at hindi yung intensyon nilang makatulong ang siyang mangyari, kundi mahati pa yung atensyon ng local government officials at ng iba pang mamamayan na responsable sa pagtugon doon sa naturang pangyayari. Kaya naman, minabuti ng Pangulo na i-assess muna ang sitwasyon at kung unti-unti nang huhupa yung mga aftershocks ay siya naman ay bibisita upang makita ng personal yung kalagayan ng ating mga kababayan. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos. From PhilVox and the reports that our policemen and other local executives have been providing us, and of course the NDRMC on the measures that we have taken to immediately provide support to the LGUs and of course the citizens that have been affected. I would have the Secretary of DSWD, Secretary Erwin Tulfo, is not here with us because he's already there. He left earlier. He left soon after the earthquake. Again, we are awaiting his report. I am staying away from going to the affected areas for a very simple reason. It has been my experience as governor, it has been my experience in Yolanda that when the national officers come to the affected areas, immediately ginugulo lang namin yung trabaho ng mga lokal. Yung halimbawa, pupunta ako doon, maghahanap pa ako ng pulis para pag-secure. Kailangan ako i-meeting ng mga local officials. Marami silang ginagawa. So I said, let them do their work. Let us wait for them to tell us what is going to be, what the true situation is. And maybe I can schedule a trip, perhaps tomorrow, as soon as possible. Yan ang bahagi ng pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Maliban dito ay may mga tinitignan na rin na mga hakbang ang pamahalaan kaugnay doon sa pagkakaloob ng pagkain dahil hindi natin alam kung hanggang kailan daw tatagal yung mga aftershocks at yung mga nasirang bahay, hindi naman ito agad-agad na maibabalik sa dati. At syempre, yung mga talagang nagkaroon ng bitak yung lokasyon ng kanilang tinitirhan, hindi naman agad pababalikin yung ating mga kababayan. Kaya naman ay tinutugunan ng pamahalaan yung para sa pagkain sapagkat ito ay nasa area na marami naman mapagkukunan ng pagkain, hindi naman daw kakapusin, sabi ng Pangulo. At yung power lines ay pinatitiyak na may babalik agad ang supply ng kuryente maliban na lamang kung talagang nagkaroon ng heavy damages doon sa mga power lines. At yung telco na rin ay tinawagan ng pansin ng Pangulong Bongbong Marcos. Narito pa ang patuloy na pahayag ni Presidente Bongbong Marcos. Ang report na nakukuha natin, nagtanong ako kasi generally rural area naman ito, so hindi siguro dapat maging problema ang water supply ng tao. Pati pagkain, dahil naman hindi naman na iba naman ito sa Baguio, palagay ko may available na pagkain. Wala pa tayong report kung kailan ibabalik ang kuryente. Dahil ang nangyayari diyan, kailangan nilang tignan lahat ng mga linya at para kasi basically walang short. Yung dati yung lagi natin pinagdadaanan pagka may disaster. Sa communication naman ay nag-request na kami sa kanila na magtayo na kaagad, ibalik na kaagad ang serbisyo. Dahil lalong-lalo na pag-disaster, pagka ganito, napaka-importante na nakakapag-usap kami. Nakakausap ko yung mga local leaders, nakakausap natin ang mga first responders na on the ground. So that is where we stand now. And we will continue to provide information as it comes in. As you can imagine, this situation continues to develop. And it will do so for the next few days.
Tinigyan ng Pangulong Bongbong Marcos. Sa kasalukuyan kasi, Bombo Elmar, mga kabombo, ay nasa 4 na yung official na nakatala doon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council na kumpirmadong patay. At meron namang nasa 6 na po na mga nasaktan. Yung iba ay nasa ospital, habang yung ilan naman ay galos lamang yung tinamo, pero kinakailangan na bigyan pa rin ng paunang lunas. At meron ding daan-daan na nasa mga evacuation centers, at yung kanina ay pinakita ni Bombo Jokong yung mga modular tents na ginagamit doon sa lalawigan ng Abra. Ganon din sa iba pang area na may pangamba ukol doon sa pag-urong kanina ng tubig sa dagat. So yan yung ikinukonsidera, kaya yung ilan kahit sinasabi ng PBOX na wala namang tsunami, kinakailangan pa rin sila na kupkupin dahil natatakot silang manatili doon sa mga dalampasigan. Bombo Elmar. Yes, Bombo Dennis, I'm just curious again, also siguro mga viewers natin, tsaka listeners. Nang mangyari ang lindol kanina, pasado sa 8 ng umaga, bago mga alas 9, nasaan ang Pangulong Marcos at that time, dyan sa Malacanang? Nasaan daw siya anong ginagawa niya, Bombo Dennis? Well, ang Pangulo ay nasa kanyang regular schedule na yung mga preparasyon sana doon sa mga aktibidad na nakahanay ngayong araw na ito. May mga pulong siya, may mga kakausapin siyang personalidad, pero kinansila ito after nga nung may tala ang 7.0 magnitude na lindol, at nireport sa kanya ng NDRRMC, ng PBOX at ng DSWD at iba pang ahensya na kanyang nakapulong, pati na yung DILG, ay sinasabi na ganun kalawak yung epekto. So minabuti ng Pangulo na kansilahin yung mga aktibidad ngayong maghapon na ito para tutukan yung pagtanggap ng mga ulat kung ano nang mga development dun sa mga affected areas nitong 7.0 magnitude na lindol. Naitanong ko yan kasi may mga kwento kasi dyan. Sabi ng Pangulong Marcos, pag may lindol, alam na nila. Kasi naglalakihan yung chandelier dyan, Bombo Dennis. So galaw-galaw yan dyan sa Malacanang. So pag ganyan, may sinyalis na. Anyway, abangan natin kung matutuloy ang Pangulong Marcos. At least may paalam natin doon sa mga probinsya, yung nasakupan dyan sa mga matinding tinamaan ng pagtungo ng Pangulong Marcos. Suntuloy na siya bukas sa kanyang aerial visit at iba pa. Maraming salamat sa iyong impormasyon na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, kanina ay nandun tayo sa Ilocos Sur at malapit yan yung Abra, yung Ground Zero. Madako tayo sa Ilocos Norte naman. Magkakalapit ito ng mga probinsya. Kung ano na nangyari din dyan, paano nila naramdaman din dyan at mga ilang epekto dyan. Si Bombo Janice ng Bombo Radyo Lawag. Bombo Radyo Lawag, kumusta ngayon dyan sa inyong lalawigan na Bombo Radyo Lawag? Yes, Bombo Elmar, inaasahang babalik na sa normal bukas ang trabaho ng mga government employees sa iba't ibang bayan at lungsod dito sa lalawigan ng Ilocos Norte. Ito'y matapos walang report na major damages na kung saan ilang mga bayan at lungsod ay nakaranas lamang ng kunting pagguho sa mga gusali, pagkabitak ng daan, gaya ng pagbitak ng lupa sa Roro sa bayan ng Curimao at sa barangay Pagsanahan Sur at pagbitak sa isang colonial building sa barangay Alugoog at sa St. John Baptist Minor Basilica at shopping center sa bayan ng Badok. Mayroon ding kaunting pagguho ng bahay sa barangay Badjo at Liliputin sa bayan ng Pinili kung saan 6 na pamilya ang inilikas at nasa maayos namang kalagayan na. Maliban dito ay mayroon ding konting pinsala sa isang paaralan sa bayan ng Pasukin kung saan nakita ang ilang bitak ng mga gusali. Di rin nakaligtas dito ang St. William's Cathedral dito sa lungsod ng Lawag dahil sa mga nakitang pagguho dala ng lindol. Ayon naman sa ulat ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, walang naitalang nasugatan o di kaya nasaktan sa paglindol dito sa probinsya ng Ilocos Norte. Maalala na kaninang umaga ay sinuspinde ni Governor Matthew Marcos Manotok ang pasok sa mga pampublikong ahensya ng gobyerno para magkaroon ng mga ito ng pagkakataon para tignan ang kanilang tahanan at pamilya. Yan ang ulat mula dito
sa lalawigan ng Ilocos Norte. Para sa Bombo Network News, Bombo Janice Madamba para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 dito sa lalawigan ng Ilocos Norte. Basta Radyo, Bombo! Yes, Bombo Radyo Lawag, Bombo Janice, itanong ko lamang yung naging trending kanina na video, yung bell tower ba yan? Diyan sa Ilocos na talagang nauga siya at nakuha ng video, ng live ha. At saka yung mga damage niya, kumusta na pala yan? Pinapapasok ba ngayon na? Pwede namang mapasukan ng mga tao o talagang bawal muna? Ito yung mga initial na damage dyan sa mga, makaluma na ito, mga maalamat na mga simbahan na yan. Bombo Janice. Yes, Bombo Elmar, ito'y 410 years old na tower dito sa lungsod ng Lawag, Bombo Elmar. At kahit may ganitong sitwasyon kanina, Bombo Elmar, wala namang major damages sa bell tower na to. At dati-rati nang hindi na pinapasok yung mga tao dito, Bombo Elmar. Yung lugar dyan sa Ilocos Norte, gaano niyang kalayo dyan sa Abra? Bombo Janice, ma'am? Malayo, Bombo Elmar, kasi dadaan ka pa of course ng Ilocos Sur and then Abra na, Bombo Elmar. So dadaan ka pa sa isang probinsya, dalawang probinsya, and then sa Abra na tayo, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga impormasyong pinarating nyo sa ating mga listeners, viewers, ang Bombo Radyo Lawag dyan sa Ilocos Norte. Karagdagan pang balita, nakisa naman ng Philippine Army sa pamamagitan ng 5th Infantry Division sa mga humanitarian and disaster relief operations na isinagawa kasunod nga nitong nagdaang lindol na isinasagawa yan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno sa mga lugar na apektado, lalo na dyan sa Dakong Luzon. Ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Circes Trinidad, 2 squad mula sa 24th Infantry Battalion ang diniploy para tumulong na rin doon sa Abra Provincial Disaster Risk and Reduction Management Office. Gayon din ang Philippine National Police at iba pang mga responders para tumulong sa mga biktima sa may Bangged, Abra. Nakaalerto na din anya ang mga disaster response teams ng iba't ibang Army units sa Northern Luzon sa gitna ng babala ng FIVOX na posibleng mga aftershocks. Binati naman ni Philippine Army Chief Lieutenant General Romeo Browner Jr. ang mga Army responders sa mabilis na pagkilos para matulungan ang mga biktima ng lindol sa Northern Mindanao. O sa Northern Luzon, tiniyak pa ni Browner ang buong suporta ng Philippine Army sa mga operations na isinagawa ng Philippine Army sa mga apektadong lugar. Samantala, sa panig naman ng PNP, pinakilos rin ang lahat ng mga police commanders dito sa Northern at Central Luzon para tumulong pa rin sa mga local government units na apektado matapos ang pagtama ng malakas na lindol kaninang umaga. Ayon kay Police Major General Valeriano De Leon, ang PNP Director for Operations, natatasan din ang mga regional directors sa Luzon na immobilize ang standby forces sa pagsasagawa ng search, rescue at relief operation para na sa Ilocos Region at Cordillera Administrative Region. Nakipugnay na rin ang hanay ng PNP sa NDRMC para matukoy pa kung ilang mga personahi at anong specific assets at saang mga lugar kailangan ng manpower para sa rescue, relief at disaster operations. Nag-issue na rin ng direktiba itong si General De Leon para sa inspeksyon sa kalagayan ng kanilang mga personahi at yung mga pamilya mismo ng mga pulis na naapektuhan naman natura namang paglindol. Samantala, maaari naman na makapag-avail ng emergency loan ng mga miyembro ng State-Run Pension Fund na Government Service Insurance System o GSIS na apektado matapos na tumama ang magnitude 7 earthquake sa may Abra at naramdamin din sa ilang bahagi ng Luzon kabilang na ang Metro Manila. Ayon kay GSIS President at General Manager Vic Veloso, titiyakin nila na ang mga miyembro at pensioners ay makakatanggap ng financial assistance at gayon din nakikipag-ugnayan na rin sila sa lahat ng public entities na apektado ng lindol para suriin kung may mga pinsala sa government properties para makapag-claim ng insurance mula sa GSIS. Anya, naglaan ang GSIS ng 5.4 billion pesos para sa emergency loan program para ngayong taon. Ang mga GSIS members na may existing emergency loan balance ay maaaring makahiram ng hanggang 40,000 pesos para mabayaran ang kanilang
previous emergency loan balance at makakatanggap pa rin sila ng halaga na nasa 20,000 pesos. Samantala, mga mayroon namang existing emergency loan ay maaaring mag-apply para sa 20,000 loan amount, gayon din ang mga pensioners. Maaari namang bayaran ang naturang emergency loan ng hanggang 36 na monthly installment na may 6% na interest rate. Ang mga kwalipikado dito para sa emergency loan ay ang mga miyembro na nasa active service at walang leave of absence without pay, may 3 buwan na binayarang premium sa loob yan ng 6 na buwan, walang pending administrative o criminal case at merong net take-home pay na hindi bababa sa 5,000 piso matapos na makaltas ang required na monthly obligations. Samantala sa kaugnay pa ring balita, handa raw magpaabot din ng humanitarian assistance ang bansang China sa mga lugar sa Pilipinas na apektado ng pinsalang iniwan ng magnitude 7 na lindol. Nagpaabot din ng dasal si Chinese Ambassador Wang Xilian sa gobyerno ng Pilipinas at sa mamamayang Pilipino na naapektuhan ng tumamang malakas na lindol sa bahagi ng Luzon. Iniyag din ng Chinese Ambassador na sa ilalim na ng liderato ng Pangulong Marcos Jr., makakabangon muli ang mamamayang Pilipino mula sa iniwang pinsala ng lindol at makabalik sa normal na pamumuhay sa lalong madaling panahon. Sinabi ni Wang na antayin ng Chinese Embassy ang impormasyon sa damage assessment o casualties para sa gawang disaster relief, bagamat umaasa naman ang opisyal na walang maitalang casualties at pinsala at kung sakali man ay kanilang gagawin daw ang lahat ng kanilang makakaya para naman makapagbigay nga ng assistance para naman sa mga biktima ng pagkatama ng lindol. Mamaya magkapagdayan din tayo dyan sa may bahagi ng Ilocos Sur. Kanina ay nagtungo tayo sa Ilocos Norte at sa lalawigan ng Abra. Ito po yung mga lugar na magkakalapit nga rito sa pagtama ng napakalakas na lindol. Pero bago ang balitang yan, samantala muna Bombo Ever. Suportado ng nasa 69% ng mga Pilipino ang planong implementasyon ng Reserve Officers Training Corps o ROTC program sa lahat ng mga estudyante sa senior high school, batay yan sa lumabas na survey ng Pulse Asia. Isinagawa ang naturang survey sa 1,200 respondents mula yan June 24 hanggang June 27, kung saan tinanong ang mga ito kung sang-ayon sila o hindi na ipatupad ang ROTC program sa senior high school, partikular na sa grade 11 at 12. Sa naturang survey, nasa 16% naman ang hindi sumang-ayon at nasa 15% ang nagsabing undecided sila sa naturang issue. Sa Metro Manila, nasa 71% ang nagpahayag ng suporta para sa naturang proposal. Sa Visayas naman, nasa 78% ang sang-ayon, habang sa Balance Luzon naman 60% at sa Mindanao ay nasa 64% ang pabor sa naturang programa. Kung maalala nga ay sa unang sona ng Pangulong Marcos Jr., kanyang hinikayat ang Kongreso na maging priority bill ang mandatory ROTC sa senior high school. Samantala muna mga kabombo ka Star Nation, inantay natin makapasok dito sa ating Zoom interview. Itong si Governor Jerry Singson ng Ilocos Sur. At makikumusta tayo dahil sa napakalapit lamang nitong lugar niya dyan sa bahagi naman ng Abra na siyang naging ground zero, naging sentro itong napakalakas na lindol kanina. At may mga kwento rin naman ang gobernador ng Ilocos Sur, ugnay po naman ng naturang mga balita dyan sa naturang namang pagtama ng naturang lindol. Dyan naman, standby rin pala ang Bombo Radio Baguio, kaugnay din sa sitwasyon dahil sa report kanina ng Palasyo ng Malacanang, maging ng DILG at NDRMC ay hindi po madaanan yung ilang mga pangunahing kalsada paakyat dyan sa Baguio City at ilang pang pangunahing kalsada dulot pa naman nangyari ng landslide. Pero bago tayo sa ating mga panaya muna mga kabombo ka Star Nation, yung detalye daw ng magpapatupad ng mandatory ROTC, nais daw muna malaman ng pangalawang Pangulo at tumatayong DepEd Secretary Sara Duterte Carpio. May mga balita pa niyan si Bombo Jane Buna. Bombo Jane. Aduman ng Department of Education ang plano ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na i-require ang mga senior high school student sa military training. Inihayag ni DepEd spokesperson Michael Pua na nais pa rin ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte Carpio na pag-usapan ang detalye ng proposal kasama ang mga kongresista at Commission on Higher Education. Ayon pa kay Attorney Pua, ang kagawaran ng edukasyon ay sumusuporta sa naturang panukala upang gawing mandatoryo
ang Reserve Officers Training Corps dahil ito ay sumusunod sa isa sa kanilang core values ng pagiging makabansa o nationalistic. Habang inuuna ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagsusulong ng mandatoryong ROTC, mas nakatutok pa rin ang Department of Education sa paghahanda para sa pagpapatuloy ng in-person classes ng buong kapasidad. Sinabi nito na as of today, nasa 5.6 million na ang mga estudyante na nakapag-enroll para sa school year 2022-2023. Obviously, the Department of Education is in support of such measure to make ROTC mandatory, basically because it adheres to one of our core values of being makabansa. However, in saying that, the Vice President Secretary feels that we will need to sit down first with, of course, Congress, because this will have to be enacted by law, and also with CHED to discuss the details of that. So in justifying it, I'm not sure if I can answer that at the moment kasi hindi pa rin natin alam kung ano talaga yung finer details of reinstating mandatory ROTC po sa ating senior high school, I believe. Of course, we respect the opinion of Akbayan, but right now, we still don't know how the mandatory ROTC will be really implemented as to the details. So mahirap po talaga mag-comment sa ganyan. Of course, our focus now is for in-person classes, So tungkol dun sa mga effects ng pandemic, I think that's being addressed right now by us transitioning back into in-person classes, but as to ROTC, honestly, I don't see the relation just yet. That's why it's very hard for us to comment, because there's no concrete yet proposal on the implementation of mandatory ROTC. So I guess the best thing to do, the more prudent thing to do, is for me to reserve our comments, especially the comments of the Vice President Secretary and the Department of Education, once a formal proposal has been filed either in Congress with, of course, inputs from the Department of Education, other relevant agencies, and CHED. Samantala, nagpaplano naman ang Department of Education na magbigay ng karagdagang benepisyo sa mga guro sa halip na itaas pa ang kanilang sweldo. Idinagdag pa ni POA na iniharap na nila kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang plano na nag-atas sa ahensya na pag-aralan pa ang panukala. Ipiniliwanag din ito na mas pinili ng DepEd na magbigay ng mas maraming benepisyo sa halip na pagtaas ng sahod upang maiwasang gawing masyadong mataas ang sahod ng mga guro sa pampublikong paaralan na maaring mauwi naman sa exodus ng mga tagapagturo mula sa mga private schools. Binanggit pa nito na ang sweldo ng mga guro ay tumataas taon-taon mula pa yan noong 2019 sa ilalim ng Salary Standardization Act, na ang huling tranche nito ay ipatutupad sa susunod na taon. Dagdag pa ng tagapagsalita ng DepEd ay maaari ding kumuha ng karagdagang non-teaching staff para i-relieve ang mga guro sa mga administrative task na maaring mapabuti ang kalidad ng pagtuturo. Mula rito sa Makati City, ito si Bombo Jane Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala, sa puntong ito, tulad ng ating nabanggit, kumusta natin ang Ilocos kasama natin live nationwide worldwide, si Governor Jerry Singson. Gov, si Bombo Ilmarto, kasama aking partner si Bombo Everly. Magandang gabi, kumusta na po yung Ilocos ang report niyo po, Gov? Yeah, magandang gabi naman na Bombo Elmar at saka Bombo Everly. Nagpapasalamat din kami at wala naman pong meron po kami isang casualty. At yun lamang po at maraming mga old structures, mga simbahan na luma na nag-crack at saka nahulog yung mga ibang parte niya at saka yung mga ibang santo sa loob ng simbahan na tumba po. At saka yung mga old architectural houses sa heritage ng Bigan, marami rin pong nasira. So ganun po ang nangyari at may isang casualty kami dahil sa landslide. Isang matanda, 88 years old, natabunan po ng landslide sa munisipyo ng Suyo, yung isang upland municipality po namin. So far, yun po ang mga nai-report sa amin. Maraming lahat ng munisipyo may mga damages sa mga kalsada.
At saka mga building, karamihan mga building nag-crack, hanggang ganun lang naman po. May nakakalungkot at may nasawi dyan. May mga sugatan din ba dyan, Governor Jerry? May mga sugatan po, pero mild lang po, mild lang. Natabunan ng debris, yun lamang po, pero wala naman grabe. Isa lang po ang casualty natin, yung landslide na nangyari doon sa munisipyo ng Suyo, isang matandang babae, 88 years old. Yung lugar nyo pa rin dyan, di ba sentro yan dyan ng tourism din, talagang, di ba? Yung Seven Wonder City of Bigan, dito sa Heritage, dito po ay maraming nasirang old structures, old Spanish architectural houses. Pwedeng briefly pakikwento anong experience nyo ng 7.0 magnitude na malapit dyan sa pinaka-ground zero ang Ilocos Sur, anong experience nyo at that time? Nasaan po kayo kanina, Gov? Nung lumilindol po, nandito po ako sa Manila Hotel. Kasi lahat ng gobernador sa buong Pilipinas, nandito kami lahat sa Manila Hotel. Opo. Ongoing kasi yung aming orientation ng newly elected officials. Taon po na yun. Taon pala. Biglang naglindol kayo ng umaga. So ako po sa grupo ng mga gobernador at umuwi na ako ng Bigan. So on my way na ho sa Bigan. Kaya medyo nagluloko na yung signal natin kasi nasa kalsada po ako pauwi. At least, Sige po, Gov, baka makapag-report ka rin ulit bukas, sa amin. Yung lindol po, nung tumawag yung isang tauhan natin sa Bigan, in fact, my private secretary, Attorney Gianna Singson, called me up. Sabi niya, Lolo, lumilindol, ang lakas ng lindol. And then after few seconds, naramdaman na rin namin dito sa Manila. Ayun, for the first time in my life, na nakapansin din ako na mahaba, almost 1 minute, yung lindol dito sa Manila na feel natin, almost 1 minute. Ayun na po ang pinakamahaba, yung karamihan lindol natin sa nararanasan, split second lang, mga 2, 3 seconds, 5 seconds. Pero ito, almost 1 minute po. At saka, mas malakas sa Bigan. Maraming natumba. Mga bahay din doon, nag-crack yung mga salamin, natumba yung mga laman ng bahay, ganun po. Okay. Governor Singson, maraming salamat sa inyo pong report sa kalagayan ng Ilocos Sur at ingat po kayo. Maraming salamat, Gov. Opo, maraming salamat din po. Tsaka lalong-lalo kay ating secretary ng DSWD. Pumunta po siya sa Bigan mismo. Siya mismo pumunta sa Bigan at nakita niya ang aming kasalukuyang sitwasyon. Nag-iwan naman po siya ng assurance ng pondo ng DSWD. Anytime daw na kailangan na namin, nakahanda na po yung satellite office nila dito sa Bigan City. Meron siyang mga 13 million nakahanda or 23 million yata nakahanda anytime na kailangan daw po namin. Kaya nagpapasalamat ako kay Presidente BBM. Siya po ang nag-utos kaagad daw according to Secretary Tulfo. Sabi niya, inutusan ako ni Presidente, ngayon na, pumunta ka sa bangkit at saka Bigan. Kaya nandito po sa Abra at saka Bigan si Secretary. Maraming salamat po kay Presidente Bongbong Marcos at kay Secretary Tulfo. Alright, Ilocos Sur, Governor Jerry Singson, maraming salamat. Ingat po kayo dyan. Okay, God bless. God bless po. Akyat po tayo ng Baguio City mula sa Ilocos Sur. Kumusta natin dyan ang sitwasyon? Go ahead, Bombo Radyo Baguio. Yes, Bombo Elmar at Bombo Everly. Patuloy pa rin kinakalap ng DRRMO Cordillera ang karagdagang datos tungkol sa epekto ng lindol dito sa rehiyon Cordillera. Mula sa nasabing bilang, isang namatay sa La Trinidad Benguet matapos mataganan ng gumuhong bahay. Isa sa Tuba Benguet at isa naman sa Balbalan, Kalinga matapos mahulog sa ginagawang rock netting project at isa naman sa Bangged Abra habang anim na po naman ang nasugatan.
Umabot naman sa 443 na bahay ang naapektuhan, 9 dito ang totally damaged at 414 naman ang partially damaged sa buong Cordillera Region. Ayon sa opisyal, naramdaman naman ang 22 na aftershocks sa probinsya ng Abra. Sa kasalukuyan, patuloy ang pagbibigay ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ng tulong sa mga apektadong pamilya tulad ng food packs at tent na magsisilbing temporary shelter ng mga apektadong pamilya. Sa panayam ng Bombo Radio, Baguio, sinabi ni Office of Civil Defense Cordillera Regional Director Albert Mugol, inisyal pa ang nasabing bilang dahil patuloy pa rin ang pagresponde ng mga otoridad sa mga apektadong lugar. Ayon sa opisyal, naramdaman ang pinakamalakas na lindol sa Abra, lalong-lalo na sa munisipyo ng Tayum at Buklok. Sa kasalukuyan, patuloy ang pagbibigay ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ng tulong sa mga apektadong pamilya tulad ng food packs at tent na magsisilbing temporary shelter. Nauna naman na pumuntas ni si DSWD Secretary Erwin Tulfo sa Abra kaninang umaga kung saan ipinabot niya ang 10 million pesos na cash assistance sa lokal na pamahalaan para sa mga apektadong pamilya. Mahigit 1,000 naman na food boxes ang naipaubot sa mga evacuees at inaasahan na maipapaabot ang mahigit 10,000 na food packs mula sa CAR Regional Warehouse bukas ng umaga. Maalala na nagsuspindi rin ng trabaho sa mga government offices at ilang mga private establishments kaninang umaga. Kabilang na riyan ang siyudad ng Baguio at ang probinsya ng Benguet at ang mga karatig pang lugar. So sa ngayon, Bombo Elmar at Bombo Everly, nararanasan natin ang pag-ulan dito sa lungsod ng siyudad ng Baguio. At kung ang temperatura naman ang tatanungin ay natala natin ngayon ang 19 degrees Celsius. So how's that, Bombo Elmar? Malakas din ba dyan sa Baguio kanina ang lindol dyan sa inyo? Paano yung naramdaman nyo? Yes, Bombo Elmar. So kanina nga ay talagang malakas yung naramdaman nating na lindol dito sa Baguio Central Business District na kung saan talaga yung mga lahat ng mga establishmento dito sa Session Road, lower and upper, talagang nagsilabasan lahat ng mga tao dito sa mga building kasi talagang naramdaman nila yung pagyanig. So lumabas, humilera sila dito sa may lower and upper Session Road at lahat ng mga sasakyan talagang tumigil at dahil dyan ay sa ngayon ay wala naman tayong mga natalang ng mga casualties dito sa siyudad ng Baguio, although mayroon mga gusali na naapektuhan. At ngayon patuloy naman ang inspeksyon na sinasagawa ng lokalidad ng siyudad ng Baguio. At pagkatapos niyan ay nag-abiso na rin si Mayor Benjamin Magalong sa lahat ng mga establishmento na magsara muna sila. So lahat ng mga establishmento, karamihan Bombo Elmar at Bombo Everly dito sa siyudad ng Baguio ay nakasara except itong malaking mall dito sa siyudad ng Baguio na nag-open pa or hindi nagsara. So karamihan talaga nagsara para kasi yun nga nangangamba sila sa mga posible pang mga aftershocks. Sige, maraming salamat sa report na yan na Bombo City. Ingat kayo dyan. Maraming salamat. Live mula dito sa siyudad ng Baguio. Ito si Bombo Rashid Pagoli para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa siyudad ng Baguio. Basta Radyo. Bombo! Samantala, makikimusta rin tayo sa lugar ng Benguet pero bago ang balitang yan, paalala muna. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Si Benguet Representative Eric Yap naman tiniyak ang agarang tulong para sa mga residente kasunod ng malakas na lindol na naranasan. Kaugnay niyan, may karagdagan pang report si Bombo Annalise Soberano.
Umapela ng tulong sa pamahalaan si Abra Representative Ching Berno sa gobyerno matapos lubhang naapektuhan ng 7.3 magnitude na lindol ang probinsya ng Abra kung saan isa ang nasawi habang 47 ang sugatan. Sa kanyang privilege speech dito sa Kamara, sinabi ng mababatas na hanggang sa ngayon nasa state of shock pa rin ang kanyang mga kababayan dahil sa lakas ng lindol na kanilang nararanasan. Sabi pa ni Bernos na 6 na municipalities ang apektado ng malakas na lindol na tinaguri ang major earthquake. Ayon pa sa mambabatas, batay sa report na kanyang nakuha mula sa Abra Provincial Disaster Risk Reduction Management, nakaranas ng aftershock sa Abra na umabot sa mahigit 20. Unstable pa rin sa ngayon ang linya ng komunikasyon, apektado pa rin ang kuryente at may mga stranded dahil sa mga nasirang kalsada at tulay. May mga bahay na nasira gaya ng nabasag na mga salamin. Apela naman ni Bernos kay Pangulong Marcos, kailangan ng kanilang mga kababayan ang Abra ng tulong para sa kanilang pagbangon muli. Panawagan din ni Bernos kay Pangulong Marcos na immobilize ang mga ahensya ng NDRRMC, DSWD, DepEd, DOH, DPWH, PNP, AFP at ang DOTR. Tiwala naman si Bernos na hindi sila pababayaan ng Pangulong Marcos. Sa kabilang dako, nangako naman si Benguet Representative Eric Goyap sa agarang tulong para sa kanyang mga constituents na lubhang naapektuhan sa kanilang lugar. Sinabi pa ng mambabatas na makakatanggap din ng tulong ang mga pamilya ng mga construction workers na namatay dahil sa lindol. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Eric Goyap. Kailihan ko sa Benguet, kaninang umaga nagkaroon po ng isang malakas na lindol sa buong norte ng Pilipinas. Ngayon po, nagpatawag na tayo ng mga ibang kontraktor na mayroong mga heavy equipment upang i-clear po yung mga nag-landslide. Yung mga kailihan po natin na naapektuhan, na nasira ang bahay, huwag po kayong mag-alala dahil tayo po ay magtutulong-tulong para ipagawa, para ibalik sa dati ang inyong mga nasirang bahay. Si Representative Eric Goyap ng Benguet. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala pa rin, aabot na raw sa 3.6 million COVID-19 vaccine na binili ng pribadong sektor ang nag-expire na o nagpaso na ngayong araw, July 27, habang nasa kabuang 632,000 vaccine doses naman ang nakatakdang mag-expire sa araw ng Linggo, July 31. Ito ang kinumpirma ni dating Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion. Noon narito ay binabala po ni Concepcion na nasa 1.6 million na AstraZeneca at Moderna vaccine na doses ang mag-expire din sa papasok na buwan ng Agosto. Subalit nilinaw ngayong araw ni Concepcion na kung pagkasabahin ang bilang na ito sa nakatakdang magpaso na vaccine doses sa araw ng Linggo, aabot sa kabuang 4.2 million doses ang magpapaso naman. Dilan po naman sa lampas na sila, doon po naman sinakda nilang araw ng pag-expire. Ang health news ay inatid po sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM glucan. Samantala muna sa palitan ng piso kontra dolyar, lalo pang Bombo Foreign Exchange Update. Lalo pang lumakas ang halaga ng piso kontra dolyar sa report dito ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa pag-asara ngayong gabi. Ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas ng 55 pesos and 64 centavos, habang yung Hong Kong dollar naman ay katumbas ng 7 pesos and 0.08 centavos. Singaporean dollar, 40 pesos 0.4 centavos. Saudi Riyal, 14 pesos and 81 centavos. Ang euro ay 56 pesos and 32 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope,
and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita mula sa Bombo News Center Makati at live via satellite. Mula rito sa Metro Manila, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Maraming nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 2 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Ay gabi sa Ransang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan. Nagapalag na paratuntunan zona libre karon nga daw sa Miyerkules sa petsa 27 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Sa to sa ring pagpalagad paglob tayo karon nga gabi may kopod na ang iyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madalagwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka mabalita sa patag sa Nampang. Kag sa artista. Siyempre kita pag-aupdan man sa bugos ng pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa atong siling mga Bombo Correspondents. Bombo volunteers sa maghatag man sa pila ka madragwan nga mga balita. Pinakauli nga ma-report nga nagkanabo assign sa resitag sa camera of responsibility. Kamusta ng atong siling nga mga tagpalamati sa Facebook. Sa YouTube kag sa bahin sang 630 kHz. So welcome na sa pagpalagad sa pang Miyerkules. Edison sang Zona Libre. 3 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi ng 13 pagdol pila ka madraguan nga mabalita. Sa top stories of the day, dito kita anay tutok sa bahin sa Linog sa Abra. Kag norte nga porson sang aton siring pungsod no sa Pilipinas no kay didto gid iya makabanan ang kuan no ang nagsentro ang halit sa sining 7.0 magnitude nga linog kaina sa aga no so madamo man ang nagakasubo sa red makaba especially no ini mga napatyan kay karon as of the latest no ang mga nagkramatay ara na sa 4 mga numero sa nagkramatay kakapin sa 60 pirason kag ginalauman nga bagat taas pa ang ining mga numero sa paraan nga search and retrieval operation pagpadagan sang clearing operation sa bahin sang aton siring mga MDRMOs okay siyempre PDRMOs kaupod man sa bahin sang aton nga mga disaster management team kasunod sa pagluntad sa linog. So doon nakibot magkitay makabanan no ang sa bahin sa area masang Vigan, Ilocos Sur. Ining mga kuan bla mga ancestral house, mga ancient bla mga siyempre mo nakalakip ini siya bla sa bahin sa aton sa 7 wonders of the world. No ang mga kuanda no mga daan nga mga struktura no sa bahin niya sang Vigan, Ilocos Sur. Kag siyempre mga kasimbahanan no building edipisyo kag at the same time no ang mga kuan naton no mga salakyan
wala iya nakaluwas iya makabanan sa siring nasabit iya nga 7.0 magnitude nga linog. Ang linog naglabot pa kaina sa bahin sang Metro Manila, no? Sa ining kasunod man iya makabanan sa siring tayog, no, sa pilang mga porson sa Metro Manila. Kag mismo, no, other na aton congressman sa Lone District sa Surat sa Bacolod, samtang gina-interview kaina, no, sang aga sa Bumbaray Big Time, ini siya naka-eksperyensya sang linog. Ni pangamuyuan talang iya makabaran, no, pila ka mga kauturan naton, no, nga ti atutusubong, no, nga maapektado sa siring nasambit iya makabaran nga linog. Oras sa Bomb Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 6 minutos sa kaligay sa takta ng alas 7. Karon dugay-dugay magapangwa kita sa pila ka mga update, no, sa aton nga mga stations. So ikaw lang bahala to Okay, pasudlon talaga sa kung mga available na sila, no. So to check sa sining pinakaligtas, no, sa nga sitwasyon dito sa ila sining area, ti iniman ang no, isa sa mga nagtata mga pagluntad pagid sa mga aftershocks sa bahin sang pila ka lugar, no, ang konsidente according kaina sa bahin sang aton sa iyang fee-box, no, ang fee-box naton tinagpahayag kaina so sa kay Mr. Renato Solidom, no, nga 7.3 magnitude nga linog natabo alas 8 exactly, no, alas 8:43 ang takna sa aga ang sentro sa Naminhan nakatungdan sang tayom sa Abra, no, kamay kadalumon ini nga 17 kilometros. Nabatsagan man ang babaskog nga linog sa maramo nga lugar sang Luzon. Kalakip na ang Metro Manila. So sunod diri sa Dr. Renato Zulidom, Jr., Officer in Charge sang FIBOX, ginakabig nga natabo ka linog nga major earthquake, no, kag ginalauman epekto sini sa mga nasambit nga mga lugar nga malabot sini, no. So santo man sa inisa report nga nabaton sa FIBOX, nabatsagan ang intensity 7 sa Buklok kag Manabo, Abra, no, kag lauman man ang mga halit sa mga pawalay, buildings kag mga pagluntad sang landslide. Tiara, may nagluntad nga mga landslides, no. Mga bago-bago pa to nga salakyan, mga Toyota Fortuner, no. Way nakaluwas sa dlagko nga mga bato nga nagkalarumpag. Particularmente sa nabukid nga porsyon sa isang mga lugar. So na notisyahan man sang FIBOX nga nabatsagan ang intensity sa pila ka bahin sang Ilocos Sur. Kag parayon ang pagchekyar sa mga otoridad sa mga buildings ka mga pamalay, agod na masigurong hilway ini nga mabalikan sa mga nag-evacuate na nga mga residente. No, so mayroon man sa reported nga hindi kinandan nga pagbalod sa mga coastal areas, no, sa La Union kag subong man sa bahin sang Ilocos kasunod sang linog. Apang ginatahag ni Solidom nga hindi tsunami ang natabo bangod tsunami o kung ang tsunami ang matag-as sa pagbalod kasunod sa pag-alsa sang sea floor bangod sa paglinog. So pamatian tabi to, no, mayroon kada sa kay Sir Solidom, no, ang pahayag, no, sa diri kaina iya makabran ni Dr. Renato Solidom Jr., ang officer in charge sa FIBOX, ano rin nasa newscasta, no, para nga batian tayo ining pahayag kaina, no, sa din makabaran sa aton nga FIBOX, no. So adente apila ka maensa karon sa aton sa gobyerno ang araman, no, kuan man, no, patagayon man sang paghatag sa bulig kundi man pinansa kundi in good skid, no, sa mga apektado nga mga kauturan nato na porson sa pahayag kaina ni FIBOX Director Dr. Renato Solidom. At exactly 8:43 this morning, a magnitude 7.0, initially rated at 7.3, occurred in Abra. And the depth of the earthquake was 17 kilometers, so not so deep, shallow. And because of the magnitude of the earthquake, we consider it as a major earthquake. Anything greater than 7 is a major earthquake, and we would expect significant effects of this event. Si Dr. Renato Solidom, ang OIC sang FIBOX. Okay, na niya makabaran sa bahin sang iyang pagpahayag sa media briefing, no, gipregan sa Philippine Volcanology and Seismology Office o kanang FIBOX. Kano dugay-dugay pang check naton ining pila ka mga pahayag, no, dugang sa aton nga mga stations, particularmente dito sa bahin sang Luzon.
10 minutos sa kalagad sa tak ng alas 7 sa gabi dahil sa aton sa ring pagpalagad. Mga balita lokal ang ining ordinansa nga ginaduso no nga mapormahan resolusyon ang mahatagan sang tag 1,000 ka pesos nga fuel subsidy ang aton nga mga tricycle drivers nga ginaduso no ni Councilor M. Ang sa sudad sang Bacolod no ang paglaom niya sa ningati mapasar ini. Pila na ka mga committee hearing sa gimperigayon kay ina makabanan no sa bahin sa aton nga City Council no sa bahin sa sininga programa. Bisan pa nga Committee on History and Culture ining iya nga committee ba no ang ining nakasubong nga katulog nga committee ba inatag sa iya sa administrasyon subong pero may mga means man no ang mga konsel naton nga makahimo no sa sining nga mga resolution no so tigin palabuot ini no sa chairman sa Committee on Transportation no sa makabanan sa bahin sang City Council no sa kay Councilor Al Victor Espino kag ti selingya tun-an pa kuno ti daw maalimunaw pang 1,000 ka pesos nga fuel subsidy sa mga tricycle drivers na tunaw. Pero ti base pa man lang apang muyuan talang matigayon ini no kag pasar no sa third and final reading pero sa tag 1,000 ka pesos sa 500 ka mga tricycle drivers naton mga man no mga 5 milyones man ang pundo nga aton sa iya makabanan no nga hatag ipagwa sa syudad sa Bacolod para sa fuel subsidy. Samtang katapo sa Association of Chief Executives nagpanumpa kay na sa tubangan ni Governor Bong Lacson sa probinsya sa Negros Occidental sa pagpanguna sa ila sa ring presidente no ining bataon hubinon pero tagaan sa mga kabataan no nga maka pangalagad pero na sa kay Mayor Javi Benitez ang bata sa alkalde sa syudad sa Bacolod nga mayor man sa Victoria City. No, so nag-take out sila kay ina upod sa mga officers no sang sang Association of Chief Executives diri sa may bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Kay suno sa pahayag tuligad no ni Mayor Salvador Bading Escalante no sa syudad sa Cadiz ang pahayag niya diri makabaran nga nga ti mayo ni bataon kag siyempre although hindi man sila ti baguhan kay kumubungan di kabalo tingila to yang justification kay because nga si Mayor Benitez habing no sa Victoria City no mayuhay sila sang bata man ni President Bongbong Marcos no nga si First District Ilocos Sur Representative Sandro Marcos kagaron senior majority floor leader no sang House of Representatives si baguhan man no pero nangin sa bilang senior senior deputy majority floor leader sang House of Representatives. Kag siyempre kahapon may ara man sang eleksyon no sa bahin sang Vice Mayor's League of the Philippines Negros Occidental Chapter. Vice Mayor Swatingko amo ang gin-appoint nga doon di magiging din sa eleksyon niya kundi appointment malang si Vice Mayor Swatingko no ang napilian bilang presidente sang Vice Mayor's League of the Philippines Negros Occidental Chapter. Samtang duga pa sini karon nga mga balita so may kompon naman chairman sa Committee on Health sa bahin sa City Council nga si Councilor Calao Puentebella kay ti gusto naton nga isuruhan taliwat no ang ining mga complaints nga naglabot man sa aton kag nabala naton nga may nagareklamo kuno nga mapumuluyo with regards sa sining ginahatagan sang prioridad no sa programa nga Bacolod Comprehensive Health Insurance Program o kon backship. Kaya ginantugyan sa mga kapitan ang pag-select sa mga beneficiaryo. Kung sino kuno to ang bata-bata, no? Kay ang bata-bata system kuno daw practice gid sa mga kabarangayan, sa mga kapitan nga ginapadala sa bahin sa Bacolod City Government Center para sa isa ka medical mission nga amo ang mangin beneficiaryo
sang back chip. Kag siyempre ang plano man nga pagtukod sa dialysis center diri sa siyudad sa Bacolod para sa aton nga mga dialysis patients, no? Kay daw nagadamo, nagid nga nagadamo subong. Grabe na gid ang aton nga lifestyle, no? Sang una daw lagsas malaka ka lang ni makakita sang ginadialysis nga tawo mo. O kung nga pas persona kung mangin dialysis patient ikaw. Subok perte ni kadamo kay sipon sa Bacolod, no? Linibo man. Ang naga-experience, ang naga-undergo sa dialysis sessions, no? Pagod nga ti ang ilang nga mga kidney, no? Ang nagkalaguba, tindi na makasala mayo ang ilang kidney sa dugo. So nga ti amo nang ginakuan sa aton sa nilawas ang mga intake man aton, no? So ti that's why nga ti kinanglan nga ipaagi gid ina sa machine. Although libre ini sa mga kuan naton sa mga PhilHealth members, pero ti lain gid ko no kung may ari diri sa Bacolod. Plano nga patukuran sa dialysis center dira sa magsulod gid bla sa Bacolod City Health Office sa wala bala nga side, no, sa left side nimo amo na da ang butangan sang dialysis center, no, sang siyudad sa Bacolod. Isa sa mga proyekto masinisadto sa MKK sa amay ni Councilor Calao Pentevilla kag gusto niya kuno ini nga ipadayon. Kag siyempre dugang nga kampanya karon sa dengue diri sa bahin sang siyudad sa Bacolod. Aton man nga istoryahan kay hindi kita mangin kampante, no, subong iya makabanan kay ti mas makamamatay ang dengue ikumparar sa COVID. Namo na ang tandaan ninyo kay ang COVID ti mangin endemic na ini kay kag mangin normal na nila sa aton nga pagpangabuhi so ay nata dapat kulbaan kay may bakuna na kag importante nga magpabakuna pero ang dengue mas kulbaan naton kay until now wala pa di bakuna. Wala man ini sa gyapon sang bulong. So ano ang bulong sa dengue? Ang bulong sa dengue pagpanglimpyo sa aton sa nga palibot. So tingoon ta, no, nga malimpyo ang aton sa palibot sa balay para sa aton nga pagsinalayo. Hindi nga ti halugan ta naman ang aton nga kampanya batok sa dengue, no? Basi kibot kita, no? Atrang kasuhon kita Japon, no? Kag paglanding ta sa ospital ang career sang dengue nga Aedes aegypti amo nagling nagkagat sa aton. Kay way kita ga panglimpyo sa aton sa nga palibot, no? Way kita nagahalong. So ti hasta nga magdubo ang blood platelet mo nga hindi ka na iya adula ang imo sa nga resistensya, no, kamanulaan ka sang kusog, no, hasta nga mautas ang kabuhi mo kung hindi ikaw mahingagaw. Namo nang tandaan ta. Kag of course, no, ti ibalaon taman karon ang reaksyon sa aton nga PDEA Regional Director, no, sa bahin sang Philippine Drug Enforcement Agency diri sa bahin sang Western Visayas. Pagi sa ka-Director Alex Tablate, no, kay manti duduman ninyo, no, sa State of the Nation address ni President Bongbong Marcos ang tilikdan sa iyang no, sang tilikdan nga Lunes, petsa 25 sa bulan sang Hulyo, no, daway gito na mention ang kampanya campaign, no, against illegal drugs. So bisan pa nga ti apisar nga hindi ini kuno mamensonara. Suno sa kay Director Tablate nyati ang mandate nagaparayon. No, nga ti kampanyahan ta todo lagson ta ang ining madrugista, no, kag pang no, pag filean sang kaso, no, kag syempre panglupot sa mga prisohan. May mga post-sona reactions pa kita kaya medyo na alangan kita kagabi-iban, no, sa kay Congressman ako na Congressman Carlos Isacane Sarate sa bayan muna regards sa State of the Nation address, no, ang mga plano sa unang tuig sa administrasyon ni Bongbong Marcos aton nga presidente. But unfortunately, no, wala kita sansa, wala nakabalik bayan muna sabay sa House of Representatives. Madalag ko nga mga balita, no, nga aton sa ring pagdiskusyonan diri man sa aton sa ring pagpangalagan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 20 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. Pagbalik nato na, no, standby ka mo dira ang aton nga mga tagpamasakop, no, sa promo nga enhance swerte sa palengke sa Bombo Radio kag Star FM. Bantayan ninyo, no, paghatag ta sang mga promo mechanics
diri sa aton kag ano ang dapat naton siring imuon no sa siring pagpasakop naton no sa siring promo. Total of 6.5 million pesos nga kasyahan. Patpat naton no pagbalik ta pagkatapos kay lamang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium.
Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnan ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa sa taknang alas 7 sa gabi. Sa aton sa nga mga tagpormasakop sa aton sa nga enhance sa swerte sa palengke sa Star FM kag Bombo Radio. So total of 6.5 million pesos nga kasyahan ni total prices nga panagtag naton nationwide. Pagod nga promo ini sa Bombo Radio Philippines, libo-libo nga kasyahan ang nagahulat sa mga weekly prices kag mas dalagko nga mga cash prices ang inyo nga madagaan sa Grand Draw. Gani magpreparar na sa aton nga mga kabombo ka mga Star Nation ka magpasakop sa enhanced swerte sa palengke promo 2022 sang Star FM kag Bombo Radio. Sa ini ang magasugod na sa Agosto 1 tuig 2022. Mera tatlo ka mga pamaagi agod nga ikaw ang makadaog. So ang una, sa di makabang nga pabaagi agod nga magdaog, mahapos lamang ang pagpasakop. Ibutang sa sulod sa puti nga sobre ang nabakal nga proof of purchase. Isulat sa gwa sa sobre ang imo kompleto ka pangalan, edad, address, contact number, ang perma, ang week number. Siyempre, sugod kita sa week number 1. Nga entrahan kag ang ngalan sa proof of purchase nga igalaki. Ibutang man ang promo title sa Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 sang Star FM kag Bombo Radio. Kag siyempre, inyo ina-address diri sa bahin sang Bombo Radio Bacolod. Mula gid lamang inakahapos ang aton sa kon ang inyo sini ang pagpasangkot so kag of course sa mga kabanan pwede man nga ihulog nyo dayon ina ang mga entries diri sa estasyon sa Bombo Radio sa studio recommended sa second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan diri sa siyudad sa Bacolod. O kung sa malapit nga Madrapak Centers kay mang butang man kita sa Madrapak Centers naton sa mga out of towns, so para nga ti makahulog man ang aton nga matag pamasakop out of town, so amang sunod nga mga proof of purchase, simple lang gid, amo na ibutang yung sa puti nga sobre, isa ka Silver Swan vinegar nga stand up pouch kon label, isa na ka entry, isa ka Silver Swan nga vinegar o kon stand up pouch, sini kon label lang, sa bottle sina pwede na pasakop, isa na ka entry. So, Silver Swan, sukang puti, walang labis, walang kulang na linamnam. Ang na kanang lanta, Silver Swan, sukang puti. Kag siyempre, pwede makapunta na makabutang, so ito yung papreparar natin sa inyo nagligad, isa ka sticker, akong coupon sa Orocan. Isa ka sticker, akong coupon sa Orocan, ang pagbakal, tagsa ka pagbakal nyo sa produkto, meron na sa sticker, akong coupon, so kuhaan nyo ng sticker sa produkto, kag imuon nga proof of purchase, pwede man ang coupon nga napagkit dira tanan ang pangalan sa Bombo Radio pwede na pasakop, ang pangalan sa promo or title sang promo sang Bombo Radio pwede ina dira iya makabanan nga ipasakop. Siyempre, so isa ka receipt sa minimum purchase nga nagbalor 300 pesos, sa bisan diin nga sanga o kon grocery store sang Pure Gold supermarket. So wala na sa Banago, sabay sa area sang Barangay Bansilingan kag sa Barangay Singkang, arada nga mga nahamtang aton nga mga Pure Gold supermarket. So reset lang, kinanglan sa Pure Gold nanindahan pamatuod nga nanindahan kadra na grocery ka, minimum of 300 o kon masobra sa 300 pesos nga purchase, pwede na mangin isa ka entry. Sa Pure Gold, always panalo. Kag siyempre, ang isa ka empty box sa bisan ano lang nga variant o concise, isa ka empty box sa bisan ano nga variant o concise ang Lifebuoy soap, so Lifebuoy bath soap, Lifebuoy now in the Philippines, isa na ka entry. So isulod sa puti nga sobre sa liwat, Silion sa Mayo, sa likod sa sobre sulatin mo kompleto pangalan, edad, address, contact number, perma, ang week number nga entrahan kag pangalan sang proof of purchase ng inyong ginlakip. Kag butangan sa promo title, Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 sang Star FM kag Bombo Radio.
iba nga purchase karon naman ano sa aton sa nga mga kotoran. So ikaduha nga pamaagi sa pagdaog kay dira sa magapaghulog sa entry magadaog man kamo. Sa ikaduha pwede man kamo kahulog sa ikaduhang pamaagi ang aton nga online activation cashingahan. Sa liwata, online activation cashingahan. So tatlo ang magadaog dira sa online contest para sa pinakamanami nga promo products display sa mga sari-sari stores kag mini groceries. Pa-display ka matutuod gid nga tiyangge ha. Hindi ka gin picturean lang or sa pader lang hindi na tiyangge, no? Automatic ma-disqualified ka mo sina. So dapat sa tiyangge gid, no? Kung ano ka mo sa mga markets pwede gid, no? Or sa inyong balay. So kuhaan ni na sa litrato ang inyong matahom nga ma-display kay padala sa inbox ang Bombo Radio Bacolod FB page. Ilagay pa ang pangalan sa entry sender, galan sa sari-sari store, kag complete address, no? Kag subong man ang contact number. Dalagko ang mapapremyo naman diri sa online activation kasiyahan naton. First prize, no, is 3,000 pesos plus ang 1,000 pesos worth sa gift pack kag duha ka consolation prizes nga tag 2,000 pesos plus kag 1,000 pesos nga worth sang gift pack kada isa. No? So ang mga criteria na to, no, impact and attractiveness 40% ng impact na kudako gid, no? Ang originality and uniqueness, 30%. Number of likes, 20%. Ang concept and ideas, 10%. A total of 100%. Kagay katatlo nga pamaagi sa pagdaog, no? Tagsa kadlaw sang Sabado. Wow na wow! Ang Bombo Radio team kay Star FM magapadulong kag magaparigan sa aktibidad sa sulod sa merkado. Kaupod ang mga sponsors kag bantayan ang paglawag sa lugar ko sa hiwaton ang palengke activity kada semana. May mga programa kaangay sang kantahanay, pagsinaot, no? Mga bunong braso, nagkalalain nga mga parlor games. May video kay challenge pang kita kag raffle draw nga makapahalipay kag maka-entertain sa mga shoppers sa sulod sa merkado. Para naman sa mga magpasakop sa palengke raffle draw ay inyo lang dalon, no? Ang inyong entries kay ihulog sa mga drop-box centers naton sa sulod sa palengke venue. Dira ka mohulog, no? Ang premyo galayon nga award pagkatapos ang draw. Ano ang magadaog? Sang 500 pesos na cash kag ang kada winner may tag 500 pesos, no, nga balor sang gift pack kada winner. Muna, no, tatlo ka mapaagi, no, para kapag daog ka mo, no. So enhanced swerte sa palengke sang Bombo Radio kag Star FM, over 6 million pesos ang cashiyahan, total worth of prizes nga iparagtag nato nationwide. Gani magtipo na ka mo dira matamat ka maghulog na, no, sang inyong mga entries. The more entries you send, the bigger chances of winning. 33 minutos sa kaligat sa taktang alas 7. Diri sa ato sa nga palatuntunan. Sige, this time manahanta ko ang report yung Bombo Ansindol Sorilla. Nagikan sa bayan sa Bacolod City Government Center, no? Ining ginaduso nga fuel subsidy, no, ni Councilor M. Ang chairman sa Committee on History and Culture, no, sa City Council, no. So nagaparayon ang committee hearing, no. So may mga invited nga mga tricycle associations, no, sa public hearing kag ginalauman nga mapasarma ini, no, para nga bisan pa paano makabulig man kuno kita sa mga tricycle drivers naton, no, nga isa man sa maapektado sa nagluntad ang pandemya diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Kag may pahayag man diri ang chairman sang Committee on Transportation, Councilor Al Victor Espino, kay pagatun-an pa kuno ini. Oy, daw manada pa, no? Ang daw manada pa ang inyong subsidy, no? Pero hindi pa man. Ti ko tun-an whether nga mapasar ini o kun hindi kung mapasar, dakong pasalamatan. Kung hindi mapasar, ati kurisong kita anay. No? So, hindi babuligan ang aton nga mga tricycle drivers, no? Sa 1,000 ka pesos nga balon sang fuel subsidy. Ang target is 5,000, no, ka mga tricycle drivers makabaton sang siringa fuel subsidy worth 1,000 pesos. Kung ako sini hindi ko gusto mahatag kwarta, kaya daw hindi ni magkadtugro kung kwarta ihatag mo cash gate nga 1,000 peso bill, no, or 2 ka 500 or tag sinon da tag 200,000, no. So dapat ang ihatag coupon na lang gid ni para sigurado, no, nga matughong gid ina sa tricycle drivers naton sa ilang mga motorsiklo nga
biyahe, no? So basi butangan pati elkon in cash, no? Hindi coupon. At sakta si Bomboan Sindol Sorilla, may sesyon maginang City Council naton sa mabalita sa Bacolod City Government Center. Bomboan, may gabi please kamin. Bombo Pons nagpabutyag sang iyang concern si Councilor Al Victor Espino, ang chairman man sang Committee on Transportation sang sangguniang panlunsod sa siyudad sa Bacolod. Nahanungod sining ordinansa nga napasar na sa first reading, naka-public hearing naman, no, nagfile naman sang committee report kaina sa sangguniang panlunsod si Councilor M. Ang author sining ordinansa, Bombo Pons, again paghatag sang 1,000 pesos nga subsidy para sa mga tricycle drivers diri iya sa may syudad sa Bacolod. Suno iya sa pagpahayag sa aton, no, sa Bombo Radyo ni Councilor Al Victor Espino, ang concern niya nga hindi siya gusto magpasar sang isa ka legislation nga ang isa lang ka sektor kabinta kay base bala masabit ang iban. Para pareho ni, no, sa problema sa fuel nga amo ning isa mga rason sa kun nga ang nagtulod sa kay Councilor M. Ang sa pagpa-file sining ordinansa. Tiyambal niya kung mahatagan mo sang subsidy ining mga tricycle drivers, no, sang tag 1,000 ka pesos. How about ang iban nga sektor nga apektado? Kaya man niya hindi laman ang mga tricycle drivers, Bombo Pons, no? So amo ning ilang himay-himayon pa kay man Bombo Pons sa City Council, ang kunang isa ka ordinansa, mapasar ka sang ordinansa, ano na siya ma-first reading, tapos ma-public hearing ka kay ma-come up ka sa, or committee hearing ka kay ma-come up ka sang committee report, which is natapos na ni, no, Bombo Pons, no? Nag-submit na kaina sa session si Councilor M. Ang sa iya committee report after that sa second reading. Kay man kung mag-second reading ka na, dira na ang diskurso sa City Council. So ma-expect kita nga may mga pagpamangkot diri nga matabo, no, kay hambal ni Councilor Al Victor Espino tunani nila kag isa-isa ko ni nila Bombo Ponce kumbaga kung mabintahan or disbintahan may masabit nga sektor nga hindi lang man sila amo ning iya nga punto ha Bombo Ponce ang apektado, no, sining pagsaka sang presyo sang gatong, although subong nagapanaog naman pero ang wala pagidya sa nagbalsa gidla sa normal gid, panaog bro, sentimos sinintimos man, no? So, amo na ang iyaya nga point of view kay mantigin kwaan tani sa nga point of view si Councilor Al Victor Espino kay manti chair, siya ang chair sang Committee on Transportation. Pero sa City Council, hindi ba na bumbuot ang balon Bombo Pons kung ikaw dang chairman ng iban nga konsihal, hindi na mahatagan opportunity nga makapasar man sa ordinansa, i-cross-refer marang na sa imo. Di ba mo to lang last time kundi mga committee chairmanships na nila, Bombo Pons, pareho na ang minority, gagmay ang ila committee chairmanship, ang sa majority, mga dragko. Pero amo na, kung pisan ka konsihalya Bombo Pons, so madamo ka man sa mapinsaran nga ordinansa. Pero tinakadepende ni siya, kay although this is somehow good news para sa mga utod naton nga mga tricycle drivers, may mga apprehension ng Bombo Pons kay basi ang iban nga sektor hambal ni Councilor Al Victor Espino ang masabit bala, no? Pamatian ta bara Bombo Pons si Councilor Al Victor Espino. Well, subong we are already on the process nga ginasuguran ta na ini, no? Now, once submitted to the Sangguniang Pangusod on second reading, dira kita ma-deliberate sang merito sang sining ordinansa. Ginatulaan pa naton, but one of the things that I do not want to be accused of is, of course, class legislation. Because if you give to one sector, then you have to give to all, no? Especially in transport sector is a broad sector, hindi lang na tricycle ang nagaantos subong sa tunga sang tanan nga pagtilaw sa ekonomiya, sa pandemya. But may ara pa kita pagtilaw pagid sa hindi lang sa tricycle kundi may ara pa ta public utility jeepneys, may ara pa kita sang taxi, mga ano pa gini ng other how do you call this, other aspects of the transportation in general, no? So lang taon ta kung ano pag inyang mabulig ta, we cannot stop with just one sector.
So kinahanglan kung maghatag ka sa isa, we have to consider to giving to all, no? Or otherwise nga sila lang. No, that is the question that we should ask. Ang rason niya kay wala man ni madalas ang subsidy ang mga tricycle driver. Oh, yeah, of course, may ara sila sang national subsidy. But then again, this is a different scenario because assistance in isang local government, no? But if that is a qualification for which nga matagan kasang sini nga access sa bulig abi sang lokal nga panggobyerno, labi na gidri ang LGU sa siyudad sa Bacolod, those are things that we have to put into consideration also. Bomboan. Sa batian naton si Councilor Al Victor Espino, no, nahanungod sining iyang reaksyon, no, bilang iya ni kabahin sang iyang committee chairmanship ang ining paghatag subsidy sa mga tricycle drivers. Bombo Pons, gi-explain diri ni Councilor M. Ang nga ang iya diri nga explanation nga hindi bala mahatag kundi supposedly coupon or something voucher amo nang ihatag bala sa mga drivers galing damo pa na gali proseso bala malawig-lawig pa inabong bupon sa ang proseso, no, bidding makandak ka pa. That is why ang isa to ka option mahatag, no, suggested sang budget officer mahatag mo ang cash, no, pero ti syempre ang pamangkot may budget. Cash? Oo, cash ang ihatag. Diba, sige, amo na. Pa na makadto kung cash na, dapat coupon na lang. Ti, amo na. Kay ti hatag ni sa ila, kay ti subsidy ni sa ila, bumbupons, no? Sila man gyapo na makabenepisyo sini. Kay ti, kumbaga, distress sila, no? Apektado sila because of the pandemic. So, amo na ang suggestion sang budget officer. So, mahimo kung may budget, mapamangkot may budget. So, ang budget, syempre, wala na nadala, subong, wala na nangin kabahin sa ginbudgetan Bombo Pons. Pero, ang isa diri, no, sa aton yung mga kabombo, nga pwede man kakari-align, so, sa kay Councilor M, ang sang budget, that is why nga siya, he is hoping sang cooperation, no? He is hoping sang cooperation sang City Council kag mapasar ini sang City Mayor Mania Bombo Pons para nga matigayon ang paghatag sini iya nga subsidy, no, para sa mga tricycle drivers. So amo na. So kay na submit niya na ini nga committee report pamatian ta bala Bombo Pons. Kabahin lang sa pagpahayag ni Councilor M. Ang na nag-attend to the city budget office nga na nag-attend sa public hearing kung kinanglan kung voucher ang ihatag ta makuha sila sa accredited gas station kinanglan maagi mga bidding so maagi pa sa back, it will take a long time, and secondly may ma-appropriate pa additional budget for the production of the cards or the vouchers. So madugay pagid na kay ang production of the cards itself i-bid naman na because the government process, may procurement process nga sundo naman. So kumbaga damo bala gin-suggest niya nga mo na lang cash ng fuel subsidy. So ginimo ko gin-amend ko lang either card, voucher or cash. Depende na sa ma-implement kung anong ila nga ang anong ila himuon. So Gindugang lang. Ang proposal is kay it's an emergency relief man siya. So do pero mga emergency assistance. So if we can implement it as soon as possible. Funds wala of course wala na why appropriation for that, no? Understandably because it's not included for this year pero pangitaan na siya sa Bombo Pons, si Councilor M. Ang. So, ang iya, that is why may option to. Pero ang mas makapayo, amo na cash ang ihatag, no? Kaya amo nang suggestion. Tinakadepende niya, inaya kung may budget to o Bombo Pons, no? Nakadepende man sa gihapon if may budget na. Kag mapasar, importante, anay, mapasar ang ordinance. Bombo Pons, kung may mga nagapamalabag, karon may nag-question, hindi gina iya definitely mapasar ang ordinance. Kay mas second reading pa lang sa next session abi sang City Council sang guniang panlunsod ining again ordinansa ni Councilor M. Ang nga nagatuyo iya Bombo Pons, no, sa paghatag sang
subsidy, no, para iya sa mga drivers. Pero mga rehistrado lang ha, an ordinance providing fuel subsidy to all tricycles for hire with an existing valid franchise nga gin-issue sang City Government of Bacolod, providing funds therefore, no. So 5,584 ka mga na rehistro nga mga drivers diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod, iniya bumbupons ang may franchise lang gid iya, no. So amo ni ang katuyuan sining ordinansa nga ini, no. So bumbupons, amo ni so far ang update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat sa report ni Bombo Ansindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 45 minutos sa nakaligan sa taktang alas 7 sa gabi. Kung pamatian talang ang pahayag no, ni Councilor R. Victor Espino nga salinti bintaha o kung disbintaha para sa mga sa syudad o kung sa mga sa syudad sa mga tricycle drivers is bintaha, no? Kaya matagaan sila bulig. Sabahin naman sang aton nga mga nga syudad ti disbintaha. No, sa syudad naton kay ti mapagwa kita sang pila 5 million